mga Pinoy kagini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho suno sa pagtuon mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano ba lang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ng ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Te, ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer.
Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic ukon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods. Bacolod Philippine Standard Time, 10 minutos sa kaligid sa taknang alas 5 sa hapon, mayong hapon mga kabombo, kag bilog nga Pilipinas, bilog nga Western Visayas, kag bilog nga kalibutan. Nagapalag na ang Bombo News and Views afternoon edition. Karon nga daw sang Sabado, Hulyo 30, 2022. Sa kakaroon dito na kita sa ato sa ring mga headlines. Bacolod Traffic Authority Office nagpanindugan nga hindi pagpamigos ang pagdakop sa mga drivers sa electric bicycle nga nagabiyahe sa National Highway. Administrative officers ang bitaw, aminado nga mas madamo sa karon ng e-bike sang sa nakaandan nga tricycad. Mga badyaw sa syudad sa Bacolod amat-amat naman nga nagadamo. Miyembro sang NPA nga wanted sa kasuguan bangod sa kaso nga frustrated murder, arestado sa Banuasang Hinubaan. Lalaki na dakpan sa akto nga nagpangawat sa 3 ka kahas ng soft drinks sa isa ka cafe sa syudad sang Silay. 36 anyos nga Bacolod nun, arestado matapos nagpangawat sang 2 ka pack sang briefs sa isa ka baligyaan sa syudad sang Bago. Mga kabombo, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 12 minutos sa kaligid sa taknang alas 5 sa hapon kakaron. Lito na kita sa detalye sa aton nga mga balita. Kaupon sa inyo mga tag-balita. Bombo Glory Fatal Shario. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino. Ginatag sang Bacolod Traffic Authority Office nga hindi pagpamigos ang pagdakop sa mga drivers ng electric bicycle nga nagabiyahe sa National Highway o kon mayor nga dalanon sa syudad. Sa interview sang Bombo Radio sa kay Rodolfo Bibot Song, ang administrative officer sang bitaw naghatag ang bitaw sang warning nga magasugod na ang pagdakop sa mga naglapas sa ordinansa. Sunod diri City Ordinance 650 ang nagadumili sa mga tricycle nga magabiyahe sa National Highway, samtang City Ordinance 270 naman para sa tricycle. Sunod kay Song, hindi pagpigos kundi pagdisiplina sa mga nagagamit sang dalan nga hindi sarang makabiyahe sa National Highway ang tricycle kag tricycanda. Aminado ini nga masakit man dakpon ang mga violators bangod pigado man ang ilang nga pagpangabuhi apang ilalang ginapatuman ang City Ordinance. Suno kay Song, wala sang insurance sa tricycad gani wala sang makuha ang ilang masagairan ukon ang ilang nga pasahero. Ining kaangay nagid lamang sang insidente tilikdan nga semana nga nagsagairan sang e-bike ang isa ka SUV halin sa ulo padulong sa buli nga naghilibion gid ang driver apang hindi man mabayaran ang damage bangod wala sang insurance sang e-bike. Barato naman ang multa sa violator bangod sila ang nagabayad sang 1 ka pesos. Hindi iniya pagpigos sa mga pigado nato nga mga kauturan nga nagapangabuhi pagi sa pagbiyahe sang e-bike, tricycle kag tricycad. Kundi nga ginapatuman lang naton ang pagtuman sining aton mga kasuguan kaya mo inisya ang disiplina. Hindi ni pagpigos kundi disiplina sa tanan. Alalangay, pigado manggaranon, basta nagagawi sa dalanon, kinahanglan may disiplina gid. Si Rodolfo Song, ang administrative officer sang bitaw. Aminado si Rodolfo Bebot Song, administrative officer sang Bacolod Traffic Authority Office, nga mas madamo sa karon ng e-bike sang sa nakaandan nga tricycad. Ginabanta ni Song nga linibon na ang e-bike sa syudad, samtang amat-amat naman nga nagadyutay ang tricycad. Bangos mas mahapos ini sang sa ginasikaran bangod ini ang rechargeable. Sadto pa man, ginaantisipar na ni Song ang pagdamo sang e-bike bangod maayo nga market ang Bacolod kay ini ang nangin matuod. Ginapahanagutan naman asang una ang e-bike apang sa sulod lamang sang subdivision o kon interior streets kag sang ulihi madamo na ang nagbakal. Sa karon ginagamit ini sa mga naganegosyo bangod wala ini sang permit o kon prangkisa nagikan sa city government, samtang ang tricycle naman ang nagakinahanglan sang rehistro kag mas mahal ang bilis ini.
kung tanawon ta, ang e-bike subong, damo pa gani sa tricycle. Kaya ang tricycle, damo pa na yan. May mga registration, may driver's license sa mga driver, may mga seminars ni sila. Tapos ang barangay, mga bayad pa sila mga business permits. Walang e-bike, wala gidya control. So ang times ang previous administration, gid-divulge na ini sila sa mga barangay. But sad to say, same with the tricycle, wala man sa barangay gina-control. Ang dugang nga pahayag ni Rodolfo Bebotsong, ang administrative officer sang Bitaw. Nagdamo naman ang mga badyaw sa syudad sa Bacolod, bisan papauli na ang mainis sa Mindanao sa direkdan nga tuig. Sa interview sa Bombo Radio kay Vanessa Timblor, 12 anyos, iya ginpahayag nga nagapuyo ini sa syudad sang Sagay apang nga nagapakilimos ini sa syudad sang Caris at isang padulong sa Bacolod. Tinilikdan nga si Mana nagsaylo ini sa Bacolod bagod ari naman diri ang iya mga pakaisa kag kinablusan. Sunod diri magayo kayo ini sang inugbaka sa pagkaon antes magbalik sa Sagay. Bagod wala sila sa makaon sa ilang lugar kag tatlo pa ang kung tatlo pa sila nga mag-ululutod. Si Timblor ang nagakanta kadagasaot agud nga mag-entertain sang ginapangayuan niya samtang iba naman ang nagasaka sa jeep o kung nagakanta. Sa bilog nga adlaw nga pagpangkayo si Timblor ang makatipon sang 1 ka pesos. Sa karon sila ang nagatiner sa pantalan sa malapit sa mall sa reclamation area apang sa masunod nga semana mapauli na ang iba niya nga kaupod sa Cebu kag magapauli man ini sa Sagaya. Sunod sa teenager nga badyaw magabalik ini sa Bacolod sa maskara kag sa bulan sang Disyembre. Sunod diri wala ini nagakadto sa ibang lugar bangod sa kahadlok nga madula. Sang likid si Mana lang, damo man kami pero boss mapuli naman kami. Nag-ano lang kami sa kwarta para may hinugbakal kami sa mon pagkaon. Cebu sila, ako yasa, dilang ko sa may Cadiz na yon. Paano kilalanay kay ara man ako mga pakaisa, mga inablos. Nagkatulang ko de kay tungod nga way kami may makaon sa mon lugar. Ngayo, pwede man nga maubra kami, way kami kinabaton sa mga tawo kay tungod kunos mga badyaw gapangawat nga amo na. Si Vanessa Timblor ang 12 anyos nga badyaw sa syudad sang Bacolod. Aminado ang market vendor sa Libertad Public Market nga nagmahal ang kalabanan nga mga utanon bangod sa manubo nga supply. So kay Inday Fonsing, dako ang pagtaas sa presyo sang mga utanon kaangay na lamang sang kalabasa nga 30 pesos na sa karon nagikan sa anay 20 pesos ang kada kilo. Ang carrots naman nga anay 25 pesos lang ang kilo ang yara na sa 50 pesos sa karon. Pahayag sini nga ang mga supply sang aton ukon utanon ang gikan sa kanlaon kag ini ang gina-deliver sa ila kada gabi. Sila ang nagabaligya naman tubtob alas 6 ang aga. Kung sa diin, aminado ini nga kung kaisa halos mabatak lang nila ang ilang kapital. Nagapati ini nga ang pagbuhin sang supply sang utanon sa kanlaon ang bangod sa pagmahal sang abono kag hilo. Pathag ni Fonsing nga madamo ang wala na nagabalik sa pagtanom o kung hindi makatanom sa nagakaigo ang kadamuon sang utanon bangod sa tuman kamahal nga abono kag hilo. Samtang tuman naman kabarato ang pagpamakal sa ila. Apang ginalantaw man sini nga may kaangtanan man ang season sa pagbago sang presyo bangod sa masami Enero tubtob Mayo barato ang presyo sang utanon samtang pinagmahal naman sa Setyembre tubtob Desyembre. Sa pihak nga bahin, apisar nga may pagmahal sa mga utanon, pila naman ka mga ingredients ang nagbarato kaangay sang Baguio beans nga sadto 50 pesos tubtob sa 60 pesos ang kilo, karon 40 pesos na lang. Kasuwong man ang kamatis nga sang tinalikdan 50 pesos sa kada kilo, karon 30 pesos na lang nga kung hindi mapaubos ila na lang nga ginapilak. Mahal ko yung abono, hilo. Tapos, ang nila baligya barato. Para nila napita sila kabali ko tanom. So, sa kamahal sa hilo, sa abono. Kailang utan barato kayo. Mag-September pa, kadto sa December, daw taas yung presyo sa utan. Nainsa nang atong mag-January na sa mag-May, nubo-nubo gina siya presyo, anak. Subong, matamat ang ganisaka. Si Inday Fonsing ang market vendor sa Libertad Public Market. Sa biyak nga bahin, gipahayag naman ni Jeneline de la Cruz, tag-iya sang karinderya nga nagpamahal man ini sang presyo sang iya mga niluto bangod sa pagmahal sa mga ingredients. So diri ang mga putahe nga manok nga sadto 40 pesos ang ginpasaka na sini sa 50 pesos, samtang ang mga karne naman ang masobra na sa 50 pesos. Samtang ang mga utan naman sini nga sadto 15 pesos ang sa
Karon, gimbasaka na sini sa 20 tubtob 25 pesos. Patag ni De La Cruz nga napulo tubtob 15 pesos lang ang gimbasaka sini sa presyo sa mga niluto. Apang kung hindi naman ini magapasaka sa presyo, gina-adjust na lang sini ang kadamuon sang servings. Dugang pa sini nga wala man nagareklamo ang mga customers bangod aminado man ang mga ini nga tanan ang mga balaklon ang nagmahal na. Nagpasalig ang Falcar Transit Incorporated nga may bastante nga unit bisan ginalauman ang pagdamo sang pasahero kadungan sa pabukas sa klase sa Agosto 22 kung sariin ginalauman na ang pagparigan sang face-to-face classes. Suno kay Jade Ciballo sa Media Relations Officer sa Falcar Transit nga magahulat sila sa desisyon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kung sarang na sila nga makadugang sang unit sa gikan sa numero nga allowed subong bangod. May iban pa lugar gamera sa idalom sa Alert Level 2. Kung sa Alert Level 1 na ang status suno kay Ciballo, mangin fully operational lagid ang tanan nga transportation companies. Kung magdamo ang pasahero suno sa iya iga-adjust ang dispatching sa mga units bago nagadamo ang mga pasahero kon Biyernes ang hapon, Domingo sang hapon kag Lunes ang aga. Suno kay Ceballos, may bastante sila nga unit nga mag-cater sa mga pasahero kag iga-adjust naman kapag biya sang bus sa terminal depende sa buhi sa mga estudyante sa klase. Sa karon hindi pa 100% face-to-face classes ang klase sang mga estudyante apang target nga mapatuman ang 100% ka face-to-face classes sa bulan sa Nobyembre. Ginpasayag naman sa nga igapatuman ang health and safety protocols sa sulod sa bus gani nagalaom ini nga may disiplina ang mga pasahero. Nagapabilin man ang paghatag sa discount sa mga estudyante santo sa nakabutang sa lagi. Gani nagparugyan na ining ipakita lang ang school ID agud nga maka-avail sang discount. I-adjust na lang namon ang schedule sang dispatching namon. So, why na siya sang hindi na siya matabo nga makulang ang unit. Ang usual, nakita naman namon ang trend sinamo na usually dadamo ka lang ng pasahero kung Sunday, mga Sunday afternoon, tapos Monday sang aga or Friday sang hapon. Mga amo na siya, pero the rest na ang mga adlaw, hindi magina mo na kasako. Si Jade Ceballo sa Media Relations Officer sa Falcar Transit Incorporated. Samtang sa mga police reports, dakop ang katapos ang Communist Party of the Philippines New People's Army o kon CPP-NPA matapos ang ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga frustrated murder. Gindakop sang gintingob go persa sang Hinubaan Municipal Police Station, Provincial Intelligence Unit sang NOCPO kag 15th Infantry Battalion sang Philippine Army ang suspetsado nga si Adrian Umileg alias Tortor kag alias Nico 23 anyos sa Purok 6 Maute Barangay Buluangan, Hinubaan alas 10:50 sang aga sang Huwebes. Ang suspetsado ang ginaresto pinaagi sa warrant of arrest ng ginisyu ni Kabangkalan City Regional Trial Court RTC Branch 61 Judge Rodney Magbanwa sa tong Pebrero 28, 2022. So kay Police Captain Ramel Bustamante, hepe sang Hinubaan Municipal Police Station, ang kaso ni Umilig ang may kaangtanan sa engkwentro sang makabala nga grupo bata sa 15th IB nga nagduntad na kaligad nga tuig sa din, mayara sang nasamaran nga soldado. Sa karon nga tumod pa kung ano nga posisyon ang posisyon ni Umilig sa rebelde nga grupo kag kun ini ang aktibo pa nga miyembro. Ang suspetsado ang gintanyagan sa ampiyansa nga 120,000 pesos para sa temporaryo nga kahiluwayan. Nadakpan ni siya ay derecho of warrant of arrest for the crime of frustrated murder. Ini-serve nato ni sa barangay Bulwangan, manupod man sa mga iban-iban niya ahensya sa gobyerno nato. Kaya nga nakuha nato ni siya sa tuluyan niya sa barangay Bulwangan. As initially, ining kaso natabo sa last year, encounter between sa 15th IB kag sa mga CTGs. Ang ato na subject naman ni siya Sir Adrian Galiento. Si Police Captain Ramel Bustamante ang hepe sa Hinubaan Municipal Police Station. Isa sa 4 ka malalaki ang nadakop sa akto nga nagapangot sang 3 ka kahas ng soft drink sa isa ka kapihan o kon cafe and event place sa Surad sa Isalay Kapin alas 2 sanggang Huwebes ang kagahon. Ang insidente natabo sa Balik-Tanaw Cafe and Event Place sa Locsin, Barangay 5 or Barangay 5 Silay City Negros Occidental. Ang mga suspetsado ang nakilala naman nga sanday Russell Amit, 21 anyos, nga mo naman nadakpan kasubungan sanday Rodney Aquino, Roniel Salvatuna kag alias Kenneth. Lunsay mga lalaki kag legal ang edad kag residente sa Sitio Verano
sa Barangay Lantad, Sinaya. Nabulan nga ginpilit sang 4 ka mga suspetsado nga magsulod ang lugar o kumasulod ang lugar pinagi sa pagbuka sa glass window sang establishmento. Nakuha sang maini ang 3 ka makahas sang soft drinks nga nagbalor sa 815 cellphone nga nagbalor sang 7,000 pesos kag 2,000 pesos na cash. Si Amit ang mahimo nga marakop sang Silay City Police Station bagod tabuan man nga nagapargan ang maini sang mobile patrol apang nahimo naman nga makapalagyo ang 3 ka iban pa. Gin pakamaayo naman nga nahimo sang maini nga mabawi ang ginkawat nga mga pagkabutang. Ginapangita pa sa mga pulis ang small town lottery o kon STL collector nga nagkawat sa masobra 28,000 pesos nga cash nga nasulod sa steel box sa branch sang STL sa Purok Rose, Barangay East sa Banwa sang Kandonisang Huwebes. Sando sa report, ginkilalang suspetsado kay George Pasman alias Nonoy, kag residente sa nasambit nga barangay. So sa table manager nga si RJ Tapon, ginhambalan siya ni Pasman nga mapahimo sang bag-o nga steel box bilang bulutangan sang koleksyon nga mando man sang ila nga boss. Ginhatag nilag Tapon ang nakakandado nga steel box kay Pasman agod nga magaserbe nga sulundan sa pagpahimo sang isa ka box. Naglakat si Pasman apang nagbalik ini nga makaligad ang 10 ka minutos. Ginbalik sang suspect ang box apang natalupangdan nga guba na ang padlock kag wala na ang kwarta nga nagabalor sang 28,000 pesos. Sa sulod sang box maginbilin nga sulat si Pasman kag diri nakaplastar ang iya nga mga balaran kag sulukton sa branch sang STL. Dakop ang 36 anyos nga baklodon matapos nagpangawat sa 2 ka pack sang briefs sa isa ka baligyan sa syudad sang Bago Negros Occidental. Ang suspetsado gidkilala kay Rene Boy Diles, 36 anyos ka residente sa Purok Sambag, Barangay Mandalagan, Bacolod City. Nabulaan nga kotindaak ang suspetsado sa ini ang nagpangawat o kon magpangawat sa store ni Jose Hermilo Misias, 57 anyos sa Purok proper sa Barangay Talok, Bago City alas 12:30 kahapon sang udto. Nagtingwa pa nga balagyo ang makapalagyo ang suspetsado apang ini ang natagayon nga marakop. Si Diles sa gidala mismo sa business owner kaupod ang 2 ka iban pa sa Bago City Police Station. Nabulaan nga ang 2 ka pack nga briefs nga ginkawat sa suspetsado ang nagabalor sa 1,200 pesos. Ang suspetsado ang nahimo man nga makagwa matapos nga wala na ginpasakaan sang kaso. Samtang ginkumpirmar sang spokesperson sang Bureau of Jail Management and Penalty Region 6 nga nagdubo ang congestion rate sa mga prisuhan humalin sang nagpungko ang nakaligad nga administrasyon. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Jail Chief Inspector Jairus Anthony Aduhilio, sang nakaligad ang jail facilities sa Western Visayas, ang mayara sang masobra 500% ang congestion rate, apang sa karon mayara na lang ini sa masobra 200% ang congestion rate. So kay Duhilio, madamo pa sang dapat nga himuon agod nga mahatagan sa sabat ang congestion rate sa mga jail facilities sa Pilipinas. So diri kun tani mas mapadasig ang pagsolbar sang kaso sa korte agod nga mabuhin-buhinan ang congestion sa mga prisuhan. So kay Duhilio, nagakinahanglan sang improvement o kon radical change sa jail system sa Pilipinas. So sa BJMC 6 spokesperson, ang congestion sa facilities ang tugaman sang kriminalidad sa pungsod. So diri bangod sa kagutok daw kaangay nga inhuman na ang sitwasyon sa mga priso sa jail facilities. Ginantawan sini nga solusyon sa jail congestion amo ang pagdugang sa mga korte bangod jutay lamang ang korte sa Pilipinas. Isa pa nga problema sang BJMP amo ang kakulang sang duta nga patindugan sang jail facilities. Ginpahayag man ni Dohilio, mayara sang mga bag-o nga gintukod nga jail facilities apang temporaryo ini nga ginahimo nga isolation area sang bag-o nga mga priso. Actually, sa Region 6, 500+% sa una ang congestion rate natin. So, buong so far, 285 na lang, no? But we have a lot still to do, no? In order to lower down pagit, no? Ang aton na congestion rate. Kag ma-fast track pa ni ang mga cases ng aton na mga personnel. Si Jail Chief Inspector Jairus Anthony Dohilio, spokesperson sa Bureau of Jail Management and Penalty Region 6. Nagaparigay ng Bureau of Fire Protection sa refresher sa isa mga personnel agad nga hindi malipatan ang drills kay seremony sang ahensya. Suno kay BFP Negros Occidental Acting Director Fire Superintendent Kim Silicio, mahimo nga malipatan ang drills and ceremonies kung talag sa lang ginaparigan gani mayara sang refresher sa mga bombero. Ang drills kag ceremonies nga ginaparigan kung may very important person o kung VIP nga bagabot na. Ining sabat man sa remarks sa evaluator sa natapos nga operational readiness sa site inspection and troop evaluation o kung ORSITE nga ginparigan sang bulan sa Mayo sa bunga tuig. Sa kay Silicio, hindi ini kakulangan apang mahimo nga nalipatan bagod talag sa lang ginaparigayon. Karugan sini mayara man sang
ang rank inspection agud masiguro nga presentable ang mga personel sa pag-atubang sa mga kliyente kag masiguro nga sila ang nagasuksok sa hustong uniforme. Pero kay Silicio hindi lang aktibo sa pagresponde sa sunog ang mga personel kundi dapat presentable nga pag-atubang sa mga kliyente. Pero kay Silicio nga gina-instill nila ang disiplina sa mga personnel agud nga makuha ang respeto sa mga pumulyo kag maayo ang record sa Bureau of Fire Protection upod ang Special Rescue Force. Kag sa katapusan nga balita, gilayon nga napalong ang kalayo nga nagtuhaw sa idalom sang 3 ka panalgal nga dormitoryo sa Barangay 40, Syudad sa Bacolod kay Ina sang Udto. Sa impormasyon nga nakuha sang Bombo Radyo, naglupok nga fuse box ang ginhalinan sang kalayo. Ang kalayo ang nagsugod sa idalom sang hagdan sa ground floor, apang wala man naglaton sa iban nga bloke. Wala ang tag-iya sa dormitoryo sang nagtuhaw ang sunog kundi ang caretaker lamang. Padayon pa ang assessment sa Bureau of Fireman Protection sa balor sang halit nga ginbilin sang sunog. Mga kabombo, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 30 minutos sa kaligid sa takta alas 5 sa hapon. Ato na panabalikan aton sa ring ang mga headlines. Sa Bacolod Traffic Authority Office, nagpanindugan na ngayon pagpamigo sa pagdako sa mga driver sa electric bicycle nga nagabiyahe sa National Highway. Administrative officers ng Bitaw, aminado nga mas madamo sa karon ng e-bike sang sa nakaandan nga tricycle. Mga badyaw sa syudad sa Bacolod, amat-amat naman nga nagadamo. Miyembro sa NPA nga wanted sa kasuguan bangod sa kaso nga frustrated murder, arestado sa Banwasang Hinubaan. Lalaki na dakpan sa akto nga nagapangawat sang 3 ka kahas sang soft drink sa isa ka kafe sa syudad sang Silay. 36 anyos nga Bacolod nun, arestado matapos nagpangawat sang 2 ka pack sang briefs sa isa ka baligyaan sa syudad sang Bago. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 31 minutos sa kaligid sa takta alas 5 sa hapon. Inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sang Sabado, petsa 30 sa bulan sa Hulyo tuig 2022. Kag kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Glory Faith El Shario. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa upo na pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Kag sa aton sa nga Bombo News Analysis. Sagid padala sa isa sa mokod datang paramati sang Bombo Radio Bacolod. Kinigin basa ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo, naghawa na. Spaghetti wire amat-amat na nga nagkaladula. Ang kahawan sa pusti imo na makita. Sa imo pagtulok kagamo sang pinsar nagakahawas. Lain gid man kun hawan na kag wala nagaalawas. Kabay nga ang mga nagasinambunot nga e-trike kag tricycad nga sa mga mayor nga dalanon nagapasundayag. Ini ang isunod nga pangsawayon sa mayor nga dalan hindi pagpabiyahion. Sila ini nagakontribute sa trapiko. Mga salakyan sa dalan daw hindi makagiho. Dugangan pa sa mga barker nga nagabalabag sa lagyan. Syudad wala na sang katawhayan. Pagpanghawan amo ang labing kinahanglan. Agud ang syudad magkaangkon sang kayusan. Inilabing kinahanglan. Agud nga aton paminsaron magkaangkon sang kalinungan. Ang ini panguna-una ang pananawan naging padala ni Arnulfo Sabigon sa Barangay Alihis, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_Bacolod@bomboradyo.info. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Mga kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Oras sa Bombo Radio, Philippines Standard Time, 41 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang hapon. Maayong hapon Pilipinas, Western Visayas, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports Afternoon Edition. Subong nga adlaw sang Sabado, pets sa 30 sa bulan sang Hulyo sining nga tuig 2022. Kag sining nga hapon inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Atin subong adlaw mga kabombo, Hulyo 30 tuig 2022, duha na lang gid katulog, bulan na sa nga Agosto, magasulod na kita no sa ikawalo nga bulan sini nga tuig do kadasig lang gid aton dira ginabi-abi ang mga nagapamati sa ilang nga mga puluyano sa 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Kasubong man sa mga nagatutok sa aton nga Facebook Live kag sa aton nga live stream sa YouTube. Hindi gid magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe no sa aton nga YouTube channel ang Bombo Radio Bacolod. Yang tiyempo diri sa karon sa syudad sang Bacolod, magalumon, maulano na gid gani no. Kaya nagtupa na ang ulan. Tihaling kahapon binabayi ang ulan, dugay-dugay matupa, dugay-dugay maunta. Do kanta bala no, nawawala, bumabalik. Heto na naman. Ti maayo na lang ning amo ining pacing yan no, sang sa magsigi-sige kaga magbinaha na naman diri. Masako-sako sa karon ang dalanon, especially diri sa may Dalan Lacson sa Barangay Mandalagan, kaya weekend no, Sabado sa karon, madamo ang mga nagalagaw kaga kasubong man ang mga nagahingagaw pa uli. Ano ang aton nga mga nagapanguna mga balita diri kita sa balita lokal, maayo o ko na sa ano no, sa mga motorista dira kag sa mga drivers, mga operators, mayara na naman sang adjustment sa presyo sang produktong petrolyo sa masunod nga semana kag mayara na sang projection nga ginpagwa subong nga adlaw hindi kita makambal nga dumay impact gid kaya mayara no sang pagsaka sa presyo sang gasolina, mayara naman sang pagnubo
sa presyo sa diesel kag kerosene. Apang nambal na gani naton hindi mayo maka-impact ginman kay sinentimos man lang no santo sa projection sa mga oil companies. Ang diesel kag ang kerosene may pagnubo, ang diesel ang maganubo sa 50 centavos tubto ba 75 centavos kada litro. Magabuhin man ang presyo sang kerosene sang 50 centavos tubto ba 70 centavos kada litro. Ang gasolina magasaka sang 70 centavos tubto ba piso kada litro. Ibantayan ta kung may mga pagbago pa dira kaya subong Sabado pa lang normally kaga ang official gid nga price adjustment ang ginapagwa kada Lunes ginano mga kabombo kag gina-implementar ina kada adlaw sang Martes. Dugay aton pagakuhaon sa mga reports ni Bombo Carlo May Defensor ang tuhoy sa isa ka mangunguma nga miyembro sa ACT CIS party list no ginpatay matapos nga ako na ginluthang patay sang 4 ka mga suspetsado. Ining ACT CIS party list no ako na officially ang Anti-Crime and Terrorism Community Involvement and Support Party List. So membro dire ang nasambit nga mga nguma nga ginluthang sang 4 ka mga suspetsado. Masami may mga allegations dire nga kung mayara na mga daan mga kabombo nga pila ka mga insidente bala nga kaangay sini nga ginluthang o kung ginpatay sang numerous bala nga mga persona ti normally ginaangot na nila sa mga katapo sang New People's Army apang no aton pa nakaron na hibaloon kung ano direng suspetsado kung ano dire ang investigasyon sang kapulisan sa report ni Bombo Carlo May Defensor. Sa syudad sang Kabangkalan, isa ka lalaki pilason matapos mabunan sa public plaza sang syudad. Sa balita nasyonal, ang numero sang mga naapektuhan sang magnitude 7 nga linog no dito sa pila ka bahin sang Luzon nagdangat na sa masobra 200,000. Tinagdangat na sa masobra 200,000 damo-damo no ang mga individual nga naapektuhan sa pagtayog sa magnitude 7 nga linog no sining sining nga simana dito sa pila ka bahin sa Luzon, especially dito sa may bahin sa Abra. When we say nga naapektuhan mga nadulaan bala sa mga pamalay, mga ginpang evacuate, mga nadulaan sa mga palangabuhian. Yung fatalities no sa karon yara sa Napulo. 10 ka fatalities una anom lang gid ang na-report nga fatalities apang kag may 4 to ka missing apang sinigi lamang no gin-report nga ang 4 nasapwa na ako nakita na apang bangkay na lamang ang mga ino. Samo na siya nga nagpulo ng fatalities apang ginahulat pagid sa mga otoridad for confirmation pa kung ining 4 bala na gid no malakip na gid sila sa numero gid sa mga casualties. Sa may kaangot sini sa nga nagluntad nga linog no ang Department of Social Welfare and Development ang DSWD sa pagpamuno no ni Social Welfare Secretary Erwin Tulfo ang luyag sini nga ang mga recipients bala no ang mga beneficiaryo sang mga calamity assistance ang hindi na magagay fill up sang madamo nga mga dokumento. Tigin pahayag ni Social Welfare Secretary Erwin Tulfo nga dapat ang mga biktima bala sa mga kalamidad, mga biktima sa mga linog, biktima sa mga baha, hindi na sila dapat mag-i-required no nga mag-submit sang madamo nga mga dokumento kag mag-fill out sang malaba nga mga application forms antes nila makuha ang mga financial assistance na gikan sa gobyerno. Kaya naibaloan nga ang DSWD nagapanagtag no kung magapanagtag sang 10,000 pesos nga cash assistance sa mga nabiktima sang kung mga naapektuhan bala sang magnitude 7 nga linog dito sa may Northern Luzon galing kay hambal gani sang DSWD Secretary hindi sinigusto nga ara bilang kadamo pa sang inog submit kadamo pa sang fill-upan sang mga sang mga naapektuhan sang mga kalamidad. Tigin mando sini sa iya nga mga tinawo nga sumugod sa Lunes hindi na hindi na may palipoto na lang bala no palipoto na lang gid ang mga fill-upan sang mga nabiktima sang mga kalamidad. In fairness no kadasig sang tikang ni DSWD Secretary Tulfo especially sang adlaw nga gintayog bala sang linog no ang Luzon kag nag-aksyon to siya dayon naghimo siya dayon sang tikang kag ining iya ginutuso sa karon nga i-minimize no ang fill-upan bala kay tutuod gid man ko kaysa nagapabudlay kag nagapadelay lang ni sa mga nabiktima na bala iban guro nagalingin pa na ang ulo matapos nga nawad-an sa mga puloy-an kag mga palangabuhian. So aton lang matayan no ang development
tuhoy dere. 49 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang hapon. Singation aton at check karon mga balita ang natipon sang patrol kay Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, please come in. Yes, sa Bamajay, maulanon nga hapon diri sa syudad sang Bacolod. Bamajay, so bagpolang gid no. Hulaw-hulaw o kung hinay ang pagbubo sa ulan diri sa syudad sa Bacolod, Bamajay. So kadasig lang no, siguro mga butang taf mga 5 minutes siguro Bamajay nga Bombo Carla? Pa lang, gulpi lang nagdamol-damol na gid ang ang pagbubo sa ulan na Bamajay. So sa subong do ka kanay-kanay naman lang sa bubo sa ulan do pag nagpanalit hilang gid no, pero kung gaina nabatsyagan tagid ang may hangin kag madamol nga ulan Bamajay, pero dasig lang gid di subong di nagkanay-kanay na, pero ang flow diri sa trapiko diri sa Dalan Lacson medyo mabulubog at Bamajay bangod man sa madamol nga ulan kag subong ti naman nga daan no ng rush hour ti bisan Sabado Bamajay makita naton nga ang dalanon sang Dalan Lacson is gid no nang magutok no kung malabo gid sa mga salakyan na Bamajay. So far Bombo Carla, ang dalan wala na pa man ginabaha no kay do ka hinay man lang sa nagluntad nga pagulan subong adlaw. Yes, so far sa subong nga Bamajay makita naton diri ang dalanon diri usually sa Dalan Lacson do wala may ginadriya baha gid Bamajay o kung nagasaka ang tubig sa dalan, pero so far wala pa man gid Bamajay no kay ti madasig lang man ang bubo sa ulan Bamajay. Ti amo lang ginang aton sini nga pagpanumdum sa aton sini nga mga kauturan nga magdalagid sang panaming kay ti hindi naton mahibaluan nga gulpi lang mabubo ang madamol nga ulan Bamajay. Yes, sa Bamajay, so diri kita isa ka mangmuma kag miyembro sa ACT CIS Bamajay gintiruluthang sa may Sitio Languni, Purok Jess sa Barangay Inawayan, Kawayan, Negros Occidental. Ang biktima diri ang mga kilala kay Panpelo Maban, senior citizen na inisya Bamajay kag residente man sang nasambit nga lugar Bamajay. So sa initial nga investigasyon sang kapulisan samtang ini nga biktima nga ni Bamajay ara sa ila sini nga bukid kay ti isa sa kamangunguma. So samtang ari ini siya sa ni hatukon sa iya sini nga payag-payag Bamajay nakit kaupo na iya sini nga asawa mayara sang 4 ka mga kalalakinan nga nagaabot kag nag-istorya sa biktima. So ang biktima ako ng asawa sang biktima naglakat Bamajay sang pagbalik niya na didto yan na nakita ng iya sini nga bana nga wala na sang kabuhi o kung na may igo na sang M16 rifle Bamajay. Naiguan na ini siya sa nagkalinlain nga parte sa iya sini nga lawas Bamajay. Kay ang ining 4 ni ka mga kalalakinan Bamajay may bit-bit ka nga M16 rifle Bamajay. So Bamajay, pamatian pala nato ng pahayag gikan kay Police Major Anthony Grande. Ang insidente mo ko isa ni ka shooting incident. Tabo alas 10:40 sa aga, pag-apong adlaw no. Dito ni sa sitio Languni, Purok Jess, Barangay Inayawan, para sa Kawayan. Ini ka distansya sang 35 kilometers alin sa proper Kawayan. Ang biktima naton si Panpilo Maban, Emission, 63 years old. Isa ka farmer. Okay. So according sa asawa niya, samtang gobra sila sang ilang uma. Oo. Distansya sila balay. Dito sa ilang mga kubo-kubo. Ang biktima after niya mag-arado no, gamit ang karbaw. Nagato siya puloy ko ni pahat. Kag dito no, timing nga nagwa ang 4 ka armado nga lalaki no, nga may bitbit sang M16 rifle. Ay, okay. So sa asawa, istorya sila no, ang armado ang yabana. Hasta nga naglakat siya, mga pagbalik niya, dito na nakita niya ang yabana, nga kaya na, kag wala na sa kabuhi. So subong pa dahil pa mo yung investigasyon no,
para masakiba nato no ang motibo no. At the same time ang suspetsado no. Orang makimuan sa sininga insidente. Sa subong ko under investigation pa, di kami kambal nga silang makimuan o kung wala. Kay tungod nga ang investigation subong palayong pagyapon. Oo. So sir, sa pamilya, wala man isang kaaway ini nga biktima? Ako po na among ginapalo up no sa pamilya. Oo. The same time sa pamuluyo no dito mismo sa sitio Languni no. Kung sino nakakita sa insidente o kung may balaan sa insidente no. Nakauwi nga bulig no para masolbar rin nga kaso. According sa pamilya ko no ng members ng ACT-CIS. Okay, active sir. Yes, ma'am. So sir, pilaming igo sa biktima sir? Based sa initial nga examination na mo no ng 8 no. So 4 ang entrance dira, kaga 8 exit. Base man sa sa 4 empty shell. Oo. Nga na-recover sa sa lugar na di natabang insidente. So sir, wala man ni sir background case ang biktima? Wala, ma'am no. Ang nabala na mo isa sa farmer kag isa ka member sa ACT-CIS. So grabe po mo Carla, walo gid no ang iyang igo dogin paarakan kasi agaliyas ang luthang sining 4 ka mga persona. Amo gid gani abo mo jay no kay walo gid ining iya sining o kuno mo mera sang M16 ngin nga gamit sa iya kag walong iya sining igo sa iya sining lawas abo mo jay. So ginahibalo pa sang katapos ang kapulisan sang Kawayan Municipal Police Station kung sinugid ni no ang mga suspetsado nga naghimo ni sa biktima. Kag Bombo Carla, kung may tanan man ang iya pagka-miyembro bala sa party list no nga ACT-CIS sa motibo sang pagluthang sa iya? Amo ba na hindi pagid ma-establish sang kapulisan sang Kawayan abo mo jay kung iya sining obra may kaangtanan sa pagluthang patay ni sa biktima abo mo jay. Yes, abo mo jay, so isa man ka pilason nga ako na ang ginbuno no sa area sang Sitio Kabangkalan Public Plaza, Kabangkalan City, Negros Occidental, Bombojay. Ang biktima diri amo ang gigilala kay Jeff Runatura. Jeff Runatura, 18 anyos, kay residente sa Sitio Payong, Barangay Kamingawan, Kabangkalan City, Negros Occidental. Ang suspetsado diri amo ang gigilala kay Junver Castillo. Junver Castillo, 22 anyos, kay residente sa Purok Baganihan A, Barangay Biniquel, Kabangkalan City, Negros Occidental, Bombojay. So, samtang ang crowd o kung ang mga pumuluyo nagaselebrar sang opening salvo sang 25th charter anniversary sang Kabangkalan City, ang naga-attend ini sila sang live band sa syudad Bombojay. So ining ang biktima nga si Jeff Runatura nag-complain ini nga ginbuno ini siya sang suspetsado sa iya sining likod nga Porsche o kung sa iya sining likod sa iya sining lawas Bombojay. So ang kapulisan sa Kabangkalan City Police Station ini pangita ining si Junver Castillo kay ini siya amuni ang na-identify sang biktima Bombojay. Sa gilayon nagindala ang biktima sa malapit nga hospital sang Kabangkalan City, Negros Occidental. So Bombojay, sa subong ang suspetsado na aresto naman ini sang Kabangkalan City Police Station. Kagari na ini siya sa kustudiya sang nasambit nga police station Bombojay. Sige Bombo Carla, madamo gid nga salamat. Bombojay mo nang report gikan sa patrol ini si Bombo Carla may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consist of all number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Madamo gid nga salamat kay Bombo Carla May Defensor sa mga balita nga natipon sang patrol. So sa Santo no sa situation nerto ni Bombo Carla nagahulaw naman ining pagulan diri sa may syudad sang Bacolod. 57 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang hapon mga kabombo. So ang labing una no nga death sa monkeypox virus sa sagwa sa Africa na record sa may pungsod Brazil. So dugang updates to sa monkeypox virus nga nagsulod na diri gani no may first case na sa monkeypox virus diri sa Pilipinas kahapon gin confirm sa Department of Health. Bantayan lang sa mga public affairs program sa Bombo Radyo Bacolod. Ini ang inyo nanging kaupod sining hapon, si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo!
Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C. Ganda ang gabi Pilipinas. Sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition, ika-30 sa buwan ng Hulyo 2022 sa ulo ng ating mga balita. Sa ating ulat panahon, ang bagyong Esther bumilis pa habang papalabas sa Philippine Area of Responsibility ayon sa Pag-asa. Ang bilang naman ng mga apektado ng lindol sa North Luzon umakyat na sa mahigit 200,000. Doktor naman ang suspect sa Ateneo shooting na turnover na sa Bureau of Jail Management and Penology. Sa ating international news, 42 katao sa India patay matapos uminom ng nakakalason na alkohol. At ang WHO o World Health Organization nakahanda raw na sumuporta sa Pilipinas para labanan ang monkeypox virus. Mahigit 100 pamilya naman sa Antique inilikas matapos nalubog sa baha ang 3 mga bayan dahil sa ulan na dalayan ng Tropical Depression Esther. At sa ating dagdag na balita, sa iba yung dagat baha sa Kentucky, umakyat na ho sa 16 ang naitatalang patay. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Bombo Weather Update. Bahagyang bumilis ang bagyong Esther habang ito ho ay nasa direksyon na palabas ng Philippine Area of Responsibility. Dahil dito posibleng bukas ay nasa labas na nga ito ng karagatang sakop ng Pilipinas. Huling namata ng sentro ng bagyo sa layong 575 kilometro sa silangan ng Itbayat, Batanes. Batay sa data ng Pag-asa, taglay nito ang lakas ng hangin na 45 kilometro kada oras malapit sa gitna at may pagbugsong 55 kilometro kada oras. Kumikilos ang bagyo ng pahilaga habang papalayo sa kalupaan ng Pilipinas. Ang iba pang bahagi ng bansa ay makakaranas naman ng mga pag-ulan, ngunit ito ay dulot ng hanging habagat. Narito pa ang dagdag na paliwanag ni Chris Perez ng Pag-asa Weather Bureau. Sa posibleng peligro na dala ng mga ulan sa may bandang Northern Luzon area sa mga darating na araw. At tama po sila, yung mga areas kasi dito sa Northern Luzon na naapektuhan ng lindol, posibleng may mga areas na medyo loose na yung soil condition. And kapag tipong naulan na ng konti, ay pwedeng madaling matangay. O for example, sa mga gilid
ng bundok po, no? Dahil sa pagkakaroon ng lindol, medyo naging loose na yung kondisyon nila, konting ulan lang, pwedeng maging lumambot agad at biglang gumuho, magkaroon ng mga landslide. Kaya as early as today po, bagamat yung concentration ng ulan ay nandito pa sa may bandang western section ng Central and Southern Zone and Western Visayas, nagbibigay na po tayo ng abiso ng possible scenario. Particular na yung mga ulan na darating sa may bandang Northern Luzon area, yung mga earthquake hit areas sa susunod na 2 hanggang 3 araw. We're anticipating at simula po bukas posibleng makaranas na ng mga light to moderate na paulan dito sa ilang bahagi ng Northern Luzon. Then gradually, mas lalawak pa, mas dadami pa yung mga lugar na makakaranas ng mga pag-ulan na dulot ng combined effects ng bagyo at ng habagat dito sa may bandang Northern Luzon area sa mga darating na araw. Kaya patuloy po yung paalala natin, no? Continuous monitoring with regards sa update natin sa habagat at sa bagyo, and yung mga kababayan natin sa Northern Luzon area, at the moment, sa mga oras na ito, bagamat hindi pa ganun karami or kadalas yung mga paulan na nararanasan, we're giving information in advance. So, just in case, no, patuloy po yung monitoring and coordination, cooperation with our LGUs at saka local DR officials. And sa mga areas naman na currently na-apekto ng habagat, dito nga sa mga nabagit nating lalawigan, mostly situated over the western section of Central and Southern Zone and Western Visayas, yun din po, no, monitoring and coordination and cooperation with their LGUs sa mga possible disaster preparedness and mitigation measures. Tiniguyan ni Chris Perez ng Pag-asa DOST, kaugnay pa rin ho ng posibleng mga pag-ulan na mararanasan dyan sa dulong Hilagang Luzon na naapektuhan nitong 7.0 magnitude na lindol. Samantala mga kabombo, mga Kastar Nation, ang tabayanan na mamaya sa atin hong pagpapatuloy ang iba pang mga update hinggil ho dyan sa mga naitalang pagyanig sa Hilagang Luzon, kung ilan na nga ba ang mga aftershocks na monitor ho ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Bago ho yan, ay kuha muna tayo ng isang mahalagang panayam sapagkat ito'y may kinalaman ho sa kapakinabangan ng ating mga kababayan, lalo na ho at naharap tayo doon sa posibleng problema sa food crisis. Ito ho yung pagsasaka ang pangunahing masusulingan natin. Kapiling ho natin sa ating linya ng komunikasyon via Zoom si Secretary Conrado Estrella III. Pabati natin sa Bombo Radio Philippines. We are nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Jane Buna. Magandang gabi po sa inyo, Secretary. Magandang gabi din sa inyo, Bombo. Opo, si Bombo Dennis po and si Bombo Jane po ang ating kasamahan dito ngayon. Okay. Secretary, dun ho sa naging talumpati ng Pangulong Bongbong Marcos, pangunahin dun sa mga concern, yun talagang issue ng food security at yung kapakanan ng ating mga magsasaka. Ano ho ang nakikita po ninyong mga dapat madaliin dito ho sa mga proyekto na nasa ilalim ho ng inyong tanggapan sa Department of Agrarian Reform? Meron siyang binanggit, no, na 3 importanteng mga bagay. Ang unang-una ho dyan ay itong executive order na kanyang gustong palabasin. At ito ay EO on moratorium of payment of amortization fees and interest by the agrarian reform beneficiaries. At ang pangalawa ho ay for Congress to come up with a condonation bill. Ito pong bill na ito ay tinatawag na Emancipation Bill po for the condonation of payment of amortization fees and interest by, again, agrarian reform beneficiaries. At ang pangatlo naman ho, yung lands covered by Executive Order 75, yun pong pagbibigay natin ng lupa sa ating mga retired armed forces of the Philippines and Philippine National Police, retired personnel, at ganoon din sa mga rebel returnees, and most especially ho sa ating mga estudyante na magtatapos ng 4 na taon na agricultural course. Yan 3 yan, yung binanggit niya yan, iyan ho ang malaking bagay po para sa atin magsasaka.
Okay. Secretary, doon ho sa sinasabing condonation at kumbaga ito talagang sa unang dinig pa lang ito ho'y pabor para sa ating mga saklaw ho nitong proyekto po na ito. Pero may covered, may time bracket ho ba na nakapaloob dito? Halimbawa, sa loob ng 10 taon, sa loob ng 5 taon, na kumbaga meron silang mga pananagutan, ika nga, ito ba yung masasaklaw o lahat? Ano ho yung mga nakapaloob ho dito na kumbaga masasaklaw, Secretary, dito ho sa mga pinapatupad ho na ito o nais mangyari ng Pangulong Bongbong Marcos? Ang talaga ho diyan, ang talagang gusto natin mangyari diyan ay mailibre na ating we can already free the farmers from payment of amortization fees and interest, no? Ang rason natin kasi pag hindi natin gagawin 'yan, kawawa naman ng ating magsasaka. Isipin mo na lang ang liit-liit na nga ng mga lupa na naibibigay sa kanila. Pagkatapos meron pa silang binabayaran na amortization fees at saka mga interest, ano? Kaya imbis na sila ay magbabayad, yung kanilang ibabayad, yun na lang ang gagamitin nila para kanilang lalong mapaggibayo so that they can improve they can improve the activities in their respective farms, no? At parang lalong lumaki ang kanilang kita. Iyan naman ang gusto niya rin. Now, kasi, unahin ko muna yung sinabi niya, yung coming up with an EO that will call for a moratorium of payment of amortization fees and interest, no? Ito ay prelude na ito para sa moratorium ay doon sa yung condonation. Yung EO na ilalabas niya, moratorium 'yan. Yung batas na gagawin ng Kongreso, ng House of Representatives at Senate, yan naman yung dun sa condonation. Yung EO, yan ang prelude to condonation. Kaya, imbis na gagamitin ng mga magsasaka sa pagbabayad ng mga interest at mga amortization fees, gamitin na nila para mas mapaigi nila ang kanilang pagsasaka at lalong lumaki ang kita nila. Ganun yan. At yun naman, mga maagap magbayad, yung mga tinatawag natin na prompt payers, no? At yung mga nakabayad na, hindi naman din sila mahuhuli sapagkat bibigyan din naman natin sila ng additional incentives. Now, siyempre, bahala na ang membro ng Kongreso natin kung anong incentives ang ibibigay natin sa kanila. It could be in form of a rebate, or it could also be in form of additional support services para sa mga maagang nagbabayad. Ayun. Parang reward system ika nga. Okay. Oo. With your indulgence, Incentives, Secretary, may katanungan din ang aking katandem dito, si Bombo Jane Buna. Bombo Jane? Oo. Maraming pumuri sa naging pahayag ni Pangulong Marcos kaugnay sa loan condonation agrarian reform Secretary. Mari bang malaman kung ilan bang beneficiaries ang makabinipisyo nito, Secretary? Marami. Ang daming magiging beneficiaries niyan. Mga kulang-kulang na 1 milyon na agrarian reform beneficiaries ang magiging beneficiaries niyan. At dadami pa rin siguro aside from yung nauna. Marami yan. I cannot give you the exact data kasi hindi ko nadala itong mga notes ko. Ako'y nandito kasi sa probinsya, Sabado kasi ngayon. Ako'y magsasaka tuwing Sabado. Wow. Ngunit bibigyan ko kayo ng kopya doon sa mga figures. Ngunit kasalukuyan, a little less than 1 million agrarian reform beneficiaries.
Okay. Secretary, magkano naman po ang binabayarang amortization? Monthly ba to o yearly? Monthly. Ang i-condone dyan, kinumpute namin, approximately 58.14 billion na ayon sa ating mga economic managers at ganoon din sa mga kasama natin sa Land Bank, it will not even affect the GDP of our country. Kaya kaya natin gawin. At pagkatapos, baka mas abot tayo siguro ng mga 60 billion, sabihin mo na, kasi yung mga incentives na ibibigay naman natin doon sa mga prompt payers. Okay, Secretary, ngayon ay nasisimula na ho na talakayin yung para sa 2023 national budget. Sa panig ho ng Department of Agrarian Reform, meron ho bang nakikita kayo na kinakailangang pagtaas doon sa dating pondo na inilaan para sa taong 2022? Sa 2023 kaya ay steady pa din doon sa naturang halaga o mayroon ho kayong nakikita mga kinakailangang proyekto na additional na pondo ang ilalaan ng gobyerno? Paano ho ito, Secretary? Natutuwa naman kami dahil sa halip na mababa ang aming pondo, itong coming year for 2023, tumaas naman kami. At tamang-tama lang naman yung taas ng aming budget in spite of the fact that we are encountering financial constraints. Kami ay nasisiyahan dun sa budget na ibinigay sa amin for 2023. Kahapon nga dun sa cabinet meeting, this was the agenda in our special cabinet meeting yesterday. I see. Kami ho'y makikibalita tungkol pa dyan sa mga development ho na yan. At alam namin, hinihimay na yung pambansang pondo para ho sa proposed bill. Kami ho'y makiki-update na lamang siguro sa mga susunod na pagkakataon. Unless kayo ho ay may mga existing na mga project ho dyan sa Department of Agrarian Reform and sa gabinete kung meron ho na nais po ninyong ipabatid sa ating mga taga-subaybay. Go ahead po, Secretary. Yes, marami kami. Meron kaming yung tinatawag na ito out of our World Bank loan, yung para sa aming parcelization. Kasi nag-issue tayo ng mga nung nakaraan ng collective CLOA na tinatawag. CLOA is Certificate of Land Ownership Award. Ang problema doon sa collective CLOA, halimbawa sa 100 hectares, 100 hectare farmland, 100 din ang beneficiary. Nilagay yung mga pangalan nila, ngunit hindi sinabi kung saan banda sila doon sa lupa. Kaya kailangan yan ng parcelization. At yung para dyan, meron naman tayong pondo. At yan ay galing sa World Bank loan natin. At dun sa iba naman, ibang bagay, meron din tayong pondo. Now, siyempre, yun yung formula natin upang lalong mapagaan natin ang buhay ng mga agrarian reform beneficiaries. Yun naman ibang kailangan itulong sa kanila, yung mga support services, nanggagaling naman sa iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan, ng ating gobyerno. Katulad halimbawa, yung mga farm-to-market roads, manggagaling naman yan sa Department of Agriculture. Yun naman mga irrigation para dun sa mga rehabilitation ng amin mga communal irrigation systems ng agrarian reform communities, manggagaling naman yan ng National Irrigation Administration. At ito ang aking gustong i-introduce ngayon, isa kasi sa panagpapabigat ng mga gastusin ng mga magsasaka, yung medical expenses, at saka yung educational expenses ng mga nagkokolehiyo na anak ng magsasaka, at ganun din ang iba't iba pang mga expenses, yung karagdagang hanap buhay, which will be a part of the support services. Yung sa education,
expand na lang ng CHED para magkaroon ng allocation para sa mga anak na magsasaka para sa college scholarship. O yan, makakagaan ng buhay ng magsasakayan ng mga agrarian reform beneficiaries. Sa medical naman, i-expand lang ng Department of Health yung programa nila na tinatawag na Medical Assistance for Indigent Patients. Kaya yung mabibigyan din ng free medical or ma-address din yung kanilang healthcare requirements, no? Magkakaroon ng free medical assistance sa kanila. I see. At yung iba't ibang hanap buhay, nandiyan din ng TESDA, magbigay ng training sa kanila. Alam ba ninyo na ang average ng TESDA bago nag-pandemic, basta ikaw ay nag-graduate doon sa kanilang STEP program, 85% na nag-graduate dyan ay nagkakaroon ng sariling trabaho at nagkakaroon pa ng kanilang maliliit na negosyo. Kaya karagdagang kita sa magsasakayan. Isa na naman yan sa magpapagaan ng buhay ng ating magsasaka. Ayun, so, ating tulong pala. masaya na kami sa budget namin dahil sa iba-ibang ahensya naman pagkukunan din yung ibang itutulong natin sa ating mga agrarian reform beneficiaries. Maraming salamat po, Secretary. At may mga karagdagan pa kayong naibahagi sa gabi pong ito sa ating panem. Magandang gabi po sa inyo. At sana magkausap pa ho tayo sa mga susunod ng pagkakataon. Oho. At I am honored. In fact, ako'y natutuwa at nagkaroon ako ng pagkakataon na magpaliwanag dito sa inyong programa. Ayun. Sige po. Maraming salamat at ingat po kayo. Enjoy the weekend, sir. At good luck po sa mga trabaho po sa Department of Agrarian. Mabuhay po, Bombo Dennis at saka Bombo Jane. At sa inyong mga tagapakinig, mabuhay po kayong lahat. And God bless. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang kalihim ng Department of Agrarian Reform, si Secretary Conrado Estrella III. Sa ating pagpapatuloy sa pagbabalita, tumaas sa mahigit 200,000 ang bilang ng mga individual na tinamaan ng magnitude 7 na lindol na yumanig sa Northern Luzon. Ayon yan sa pinakahuling ulat ng sitwasyon ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. As of July 30, iniulat ng NDRRMC na ang bilang ng mga apektadong tao mula sa kamakailang pagyanig ay umabot na sa 228,238. Mula yan sa 76,260 na naiulat noong ikawalo ng umaga ng Hulyo 29. Tumaas din ang bilang ng mga apektadong pamilya sa 62,024 mula sa 19,486 noong nakaraang araw. Nasa 1,919 families naman o 6,176 katao ang nawala ng bahay na nasa loob ngayon ng 46 na evacuation centers. Ang mga lumikas naman na wala sa mga evacuation center ay may kabuwang 27,207 katao o nasa 6,490 families. Iniulat din ng ehensya na 6 pa rin ang bilang ng mga nasawi habang 4 ang missing. Gayunpaman, iniulat noong Biyernes na mabangkay ng 4 na naiulat na nawawala sa Abra ay natagpuan na. Kaya ang kabuwang naiulat ng mga nasawi ay nasa 10. Nilinaw naman ang tagapagsalita ng NDRRMC na si Mark Timbal na hinihintay pa ng ehensyang opisyal na ulat mula sa Regional Disaster Risk Reduction Management Council o COR tungkol sa 4 na retrieved cadavers. At kaugnay ho niyan, mga kabombo, mga ka-Star Nation, binabanggit ho itong NDRRMC, kumustahin ho natin yung kanilang latest figure. Baka nadagdagan pa ho ngayong araw na ito, pero sana nadagdag ho dito yung mga natulungan at yung mga, kumbaga, in a positive note, ika nga, ano. Pero alamin ho natin kung anong latest ho dyan sa mga ginagawang monitoring ng NDRRMC. Kapiling ho natin sa ating linya ng komunikasyon si Ginoong Mark Timbal, tagapagsalita ng NDRRMC. Si Bombo Dennis po ito, together with me si Bombo Jane Buna. Magandang gabi po sa inyo. Sir Dennis, Sir Jane, Ma'am Jane, magandang gabi po at sa lahat po ng mga kaibigan natin at mga kasama natin sa station, mga kababayan din natin. Good evening po. Opo. Maitanong ko na lamang po, Sir Mark, kumusta na ho yung ating monitoring doon sa mga affected areas ng 7.0 magnitude na lindol dahil nababanggit itong mga figure at may mga nadagdag pa ho ba ngayong araw doon sa mga
inilikas? Kasi parang tumaas pa yung bilang ho ng mga inilikas na kababayan ho natin. Bakit ho ganun yung data? Sir Mark, please. Yes, sir. So far po, ang ating counting po ng mga affected persons is we're at 228,238 na katao po ang naapektuhan po nitong earthquake. 46 evacuation centers po ang ginagamit ngayon at umabot na po ng 6,176 katao nag-i-stay sa evacuation center. Meron naman pong 27,207 na mga kababayan natin sa Region 1, Region 2, and Cordilleras. Ang hindi nasa evacuation center kundi nagka-camp out lang sa labas ng kanilang mga bahay, nakikituloy yung iba sa kanilang mga kamag-anakan. Tuloy-tuloy po yung pag-provision ng assistance po dito sa ating mga kababayan. Family food packs po, mga hagamitan, financial assistance, mga tents, laminated na mga sacks na pwedeng gawing parang bubong, makeshift na bubong, family tents and kitchen kits, hygiene kits. More than 5 million pesos worth of assistance na po ang pinamigay. Kaninang umaga nga po, nagkaroon po ng maikling pagpupulong ang ating NDRRMC OIC Jose Faustino, NDRMC Chairperson, NDOIC Yusek Faustino, doon sa atin sa NDRRMC, at kanya pong binilin na mas paigtingin pa po yung support para sa water provisioning at yung ipagpatuloy yung pagbibigay ng mga relief items at mga kakailanganin. Kasi alam niyo naman po, medyo umuulan dahil dito po sa bagyo na to. Although papaalis na po si Esther sa palabas na po ng PAR, hinihila po niya yung habagat kaya nagkakaroon po ng mga pag-uulan po in those areas up north. Ang bilin po ay iba yung pag-iingat at mas pangalagaan ng ating mga local government units, yung mga kababayan natin. Kasi yung mga areas po landslide prone, posibleng mag-landslide ulit dahil po dun sa malalakas na pag-ulan. Kaya po, doble-doble po ang pagbabantay at pati yung pagtulong sa ating mga kababayan na naapektuhan po ng lindol na ito, Sir Dennis. Currently po, yung sa monitoring po ng casualties natin, umabot na po ng 320 katao ang injured po natin na natulungan ngayon po ng kanilang mga local government units. Pero po sa dead po natin, at the NDRRMC, we're still at 6 reported dead. 4 po ang kumpirmado, 2 po ay chine-check pa natin yung detalye at saka yung mismong mga pagkakakilanlan at yung detalye ng pagkamatay nila. May 4 pa pong incoming kasi nung search and rescue mission po, yung nag-landslide po dyan na may natabunan na 4 na tao, yun po yung missing natin. Na-retrieve na po yan kahapon pero wala pa po yung official report ng kanilang mga identities kaya hindi pa namin tinatag dito sa NDRRMC. Pero baka bukas ng umaga, pag isusuma po natin to baka 10 tao po ang ating fatalities na. Sir Mark, with your indulgence, may katanungan din ang aking katandem dito si Bombo Jane Buna. Bombo Jane? Yes, Ma'am Jane. Sir Mark, ano naman po ang paalala ng NDRRMC, especially sa mga bahay na may mga crack dahil sa magnitude 7 na lindol, lalo pat umuulan ngayon? Tama po kayo dyan, Ma'am Jane. Alam niyo po, hindi pa po talaga natin pinapayo na magsibalikan ang mga tao or tumuloy na po sila sa mga structures na may nakita pong mga lamat. Up until such time po na maklear po yan ng kanilang mga local engineers at sabihin na structurally stable pa rin yung buildings. So, ang pinapayo po natin sa mga ganon, lalo na doon sa mga nasiraan ng mga tahanan, tumuloy po tayo doon sa mga designated na evacuation sites for the time being. Or pag natanggap po yung mga tents na pinamimigay po ng ating mga local, dinidistribute ng local governments po natin, mag-set up po tayo doon sa safe na lugar para po for this purpose na may matuluyan tayo. Kapag kinlear lang po yan ng ating mga opisyales, saka lang po pwedeng bumalik. Ang panganib po kasi dyan, dahil may mga aftershocks pa po, pag tumuloy po tayo sa loob ng isang building na hindi po natin alam na baka structurally unstable na, baka pag nagkaroon po ng malakas na aftershock, saka po mag-iba yung building na yon habang nandun tayo sa loob. So yun po ang iniiwasan natin.
Yun, sige. Kami ho'y makikibalita na lamang, Sir Mark, kung may mga development pa, no? Lalo't sinasabi nyo, pwede pa palang umabot ng 10, ano ho, yung ating bilang doon sa fatalities. Tama po kayo dyan, sir. Pero hopefully po hindi na siya lumagpas ng 10 kasi nakikita po natin sa mga search and rescue reports po, puro injuries na lang. So, papasalamat po tayo na hanggang ganun lang at makakabawi kaagad ito mga nadisgrasya na ito. Sana po hanggang dun lang yung ating fatalities. Maraming salamat po sa oras na nilaan po ninyo sa Bomb Radio Philippines at sa ating mga tagapakinig. Anytime, sir. Ingat po tayo palagi. Good evening. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin tagapagsalita ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, si Ginoong Mark Timbal. Sa pagpapatuloy pa ng ating mga balita, pinaigting pa ng Department of Science and Technology o DOST ang pakikipag-ugnayan sa mga komunidad ukol sa mga dumarating na kalamidad sa ating bansa. Ayon kay DOST OIC Renato Solidum Jr., mahalagang may sapat na kaalaman ng mga karaniwang mamamayan kung paano tutugon sa bagyo, lindol at iba pang sakuna. Aminado rin ito na posibleng lumala pa ang mga bagyo, baha at iba pang mapaminsalang pangyayari dahil sa epekto ng climate change. Kaya naman, sinisimula na umano nila ang joint effort ng national at local government sa disaster response. Tiniyak din itong naglalaan ng sapat na pondo ang pamahalaan para sa mga proyektong makakatulong sa pagtugon laban sa kalamidad. Kasama na ang pagtuturo sa mga mamamayan ng angkop na kahandaan. Narito pang bahagi ng pahayag ni DOST OIC Renato Solidum Jr. Ang sagot. Ang problema lang kung kailan talaga ito mangyayari, hindi natin masasabi. Ang importante, makapaghanda tayo sa mga malalakas na lindol. Itong nangyaring magnitude 7.0 sa Abra ay isa sa mga lindol na pwede talaga mangyari kasi meron diyang malaking fault na tumatahak. Ito ang Abra River Fault na kaya niya ng magnitude 7.3. So sa bawat rehiyon at bawat probinsya, merong mga earthquake scenarios na pwedeng gawin batayan sa paghahanda. Kaya importante na makapaghanda tayo sa iba't ibang lugar ayon sa mga earthquake scenarios na posibleng mangyari sa ating mga lugar. Tulad nga dito sa Metro Manila, posibleng magnitude 7.2 from the West Valley Fault. Sa Manila Trench naman na maraming maapekto ang probinsya, maliban sa malakas na pagyugyog, nandiyan yung threat ng tsunami, kaya niya ng magnitude 8.3 to 8.5, no? Ang kahandaan sa mga sakuna o mga natural hazards and climate change, lahat ng level ng governance ay dapat naghahanda. National government, local government, private sector, at tayo yung sariling mga individual at pamilya natin naghahanda. So, ang importante kasi sa panahon ngayon ay all hazards approach. Nandyan yung related sa weather, bagyo, nandyan yung geophysical or geological hazards, lindol, volcanic eruption, and tsunami. And then of course, yung long-term effect ng climate change. Dapat pag-isahin yung proseso na makita natin, isipin natin na ang global warming ay long-term ang effect. Pasulpul-sulpot, madalas ang mga bagyong malalakas. With global warming, mas titindi pa ang bagyo, and from time to time, merong bibisita na malalakas na paglindol dito sa ating bansa. Importante yon. And pagdating sa kahandaan, talagang nakafocus ito sa local government. So, kailangan nating tulungan, una, maintindihan yung panganib at risko, yung understanding risk. Pangalawa, yung how to communicate risk sa lahat, from national to local, local to residents. At ang pang-importante ay mag-provide ng solutions para mapaghandaan ng tama. Bahagi po yan ng pahayag ni DOST OIC. Siya ho ang umaakto bilang kalihim ng DOST ngayon. Siya rin ho ang director ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, si OIC Renato Solidum Jr.
Samantala na i-turn over na sa Bureau of Jail Management and Penology Custodial Facility sa Payatas mula sa Quezon City Centralized Custodial Facility si Dr. Chow Tiao Yumol, ang suspect sa pagpatay sa dating mayor ng Lamitan City. Isang aide at isang gwardiya sa Ateneo de Manila University noong linggo. Una rito ay dumaan muna si Yumol sa X-ray at physical examination. Inihayag naman ng Philippine National Police na katakda na sa susunod na linggo ang arraignment ni Yumol para sa mga kasong 3 counts ng murder, frustrated murder, carnapping at malicious mischief. Samantala, inilibing na ang ama naman ni Dr. Chow, ang 69 years old na si Rolando Yumol kahapon ng hapon matapos itong pagbabarili ng 2 hindi pa nakikilalang salarin. Inihatid ng mga kaibigan at kakilala sa kanyang huling hantungan ang mga labi ni Rolando sa bakanting lote na pag-aari ng pamilya sa Lamitan City. Walang kaanak ang nakapunta dahil na rin umano sa takot sa nangyaring pagpatay. Bombo International News. Hindi naman bababa sa 42 katao ang namatay at halos sa mahigit 100 pa ang na-hospital sa kanlurang India matapos uminom ng nakakalaso na alak. Dose-dose ng mga tao ang nagkasakit pagkatapos uminom ng methanol, isang nakakalasong anyo ng alcohol na minsan ay ginagamit bilang isang antifreeze na ibinebenta naman sa ilang mga nayon sa buong estado ng Gujarat. Sinabi ng mataas na opisyal ng pulisya na si Ashok Yadav sa AFP na 31 katao na ang namatay sa distrito lang yan ng Butad. Aabot din sa 11 katao ang namatay sa kalapit na distrito ng Ahmedabad. Inihayag din ni Home Affairs Minister Harsh Shanghavi na nasa 77 katao ang dinala sa hospital para sa treatment. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, ayan, may price adjustment ho at abangan na naman ho tayo sa mga susunod na araw. Ang implementasyon nito mga kabombo, mga ka-Star Nation ay sa araw ho ng Martes. No? At ito, papakita po namin mga kabombo para tayo ay aware kung magkano nga ba ang ibababa at itataas naman ang ilang produkto. Ano? Dito sa data ng Bombo Radio Philippines ay yung diesel, inaasahan po na magkakaroon ng price rollback. Pagbabaho ang presyo ng 50 sentimos hanggang 75 sentimos kada litro. Sa gasolina naman, nakikitaan ho ito ng pagtaas nasa 70 sentimos hanggang piso kada litro ang itataas ho ng presyo ng gasolina kada litro. At sa kerosene ay posible naman ho ang pagbaba dito. 50 sentimos hanggang 70 sentimos kada litro ang inaasahan po na rollback. Yan ho ay pagsapit ng araw ng Martes. Nakapagtala naman ang mga electric cooperative ng mahigit 5 million pesos na halaga ng pinsala sa kanilang mga facility dahil pa rin sa lindol na yumanig sa Northern Luzon. Ayon pa yan sa Department of Energy o DOE. Sa pagbanggit sa ulat mula sa National Electrification Administration, sinabi ng DOE na ang kabuang tinatayang halaga ng pinsala sa mga electric cooperatives ay umabot na sa mahigit 5.1 million pesos. Sinabi rin ng DOE na may kabuang 33 electric cooperatives sa Region 1, 2, CAR 3, 4A at 5 ang apektado sa lindol, bagamat magkaibang intensity. Dagdag pa ng ehensya na pinasigla ng ABRECO ang 100% ng 27 municipalities at 303 barangays na pinaglilingkuran nito. Samantala, nasa normal naman ang operasyon ng lahat ng power generation plants sa Luzon. Sa pagbanggit sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP, inihayag nito na sinabi ng Energy Department na mayroong sapat na antas ng supply at reserba sa Luzon Grid. Gayon din naman transmission facility na naapektuhan ng lindol ay gumagana ng normal. Sinabi rin ng kagawaran na walang naiulat na kakulangan sa supply ng langis ang kanilang natanggap. Oras natin sa buong kapuluan, ganap na hong 36 na minuto makalipas ang ika-6 ng gabi. Tuloy-tuloy pa rin tayo sa atin hong mga pagbabalita, mga kabombo, mga ka-Star Nation, dito ho sa ating mga pagbabalita. Ito muna mga kabombo, yung alert status pala dito sa Metro Manila at mga iba pang mga lugar. Ito para sa kabatiran ho ng lahat.
dahil papasok na ho yung buwan ng Agosto. Mananatili pa rin ho ang National Capital Region at ilan pang mga area dito sa Pilipinas sa ilalim ng COVID-19 Alert Level 1. Mula ho yan August 1 hanggang August 15, 2022. Ito ho yung inanunsyo ng Department of Health bilang pinuno ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases. Liban ho sa NCR, narito rin ho yung mga lugar pa na nasa ilalim ng Alert Level 1. Sa Luzon, ito ang Cordillera Administrative Region. Sa Clau dyan yung Abra, Apayao, Kalinga, Mountain Province at Baguio City. Yung Region 1 naman ay Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan at Dagupan City. Sa Region 2, yung Cagayan Valley, yung Batanes, Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino at yung City of Santiago. Sa Region 3, Central Luzon, Aurora, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac, Zambales, Angeles City at Olongapo City. Region 4A, dyan ho ito sa may Southern Tagalog, ay Batangas, Cavite, Laguna, Rizal at yung Lucena City. Habang Region 4B, Marinduque, Oriental Mindoro, Romblon at Puerto Princesa City doon sa bahagi ng Palawan. Ang Bicol Region naman ay saklaw dito ang Albay, Catanduanes, Naga City at Sorsogon. Habang sa Visayas, yung Region 6 ay saklaw ho dito ang Alert Level 1, yung Aklan, Capiz, Guimaras, Iloilo, Bacolod City at Iloilo City. Habang sa Region 7, yung Siquijor, Cebu City, Lapu-Lapu City at Mandawi City. Region 8, Biliran, Eastern Samar, Southern Leyte, Ormoc City at Tacloban City. Habang sa Mindanao, yung Region 9 ay saklaw ho dito yung Zamboanga City. Sa Region 10, yung Camiguin, Bukidnon, Misamis Occidental, Misamis Oriental, Cagayan de Oro at Iligan City. Region 11, Davao City at Davao Oriental. Sa Region 12 ay yung South Cotabato at General Santos City. Caraga, saklaw naman ho dito yung Agusan del Norte, Agusan del Sur, Surigao del Sur at Butuan City. Yung BARMM ay sakop naman ho dyan yung Cotabato City. Samantala, kinumpirma rin ng DOH na ilalagay na rin sa mas maluwag na alert status sa mga sumusunod na lugar sa Visayas at Mindanao patungo sa Alert Level 1. Yung sa Region 6 ho, yung area ng Antique at yung Barbasa, Antique, no? Region 8, yung Bato at Tabunbon, Tabon-Tabon, Leyte. Sa Mindanao naman, particular ho dyan sa Region 9, yung Apayao, Zamboanga, Sibugay. Sa Region 11, yung area ho ng Davao del Norte. Region 12, yung Maitom, Sarangani, sa Caraga, Pilar, Surigao del Norte, Bangsamoro Autonomous Region naman, yung area ho ng Marugong at Taguluan 2 at Lanao del Sur. At muli ho, ang paalala ng DOH ay pagtingin pa rin ho yung mga pag-iingat kakibat nitong pagluluwag ng alert status na ipinapatupad. Lalo na ho yung may mga naitatala pa rin mga bagong kaso ng COVID-19 ay iba yung pag-iingat pa rin ng kampanya ng gobyerno upang maiwasan ho yung sinasabi na posibleng makaapekto sa ating mga kababayan dito pa rin ho sa mga kaso na naitatala dito ho ngayong panahon na medyo niluluwagan na ho yung mga alert status na pinapairal ng ating pamahalaan. Ay kakibat din mga kabombo yung pagpapanatili ng mahigpit na mga patakaran at pagtalima sa mga panuntunan. Sa dagdag pambalita, nagpahayag ng kahandaan ng World Health Organization na magbigay ng tulong sa Pilipinas sa paglaban nito sa monkeypox virus. Sinabi ng opisyal ng World Health Organization Philippines in charge na si Dr. Graham Harrison na tulad ng ginagawa nila sa lahat ng paglaganap ng sakit, ang World Health Organization ay patuloy na nakikipagtulungan sa Department of Health para magbigay ng technical na payo para suportahan ang pagbuo at pagpapatupad ng mga pambansang patakaran, stratehiya at plano. Ipagpapatuloy nila ang kanilang suporta habang nagbabago ang sitwasyon. Binanggit din ni Harrison ang kahandaan ng kagawaran sa paghawak ng monkeypox. Ang DOH
ay naging maagap sa pagkahanda, pag-iwas at pagtugon sa monkeypox. Hinimok naman ng opisyal ng World Health Organization ang publiko na manatiling mapagbantay kasunod ng pagkakatuklas ng unang kaso ng monkeypox dito sa bansa. Nais nilang i-highlight na ang monkeypox ay maaaring makaapekto sa sinuman, ngunit lahat ay maaaring makatulong na mabawasan ang transmission nito. Kabilang sa mga karaniwang sintomas ng monkeypox ang lagnat, namamaga ng mga lymph node at pantal na paltos at mga crust. Kung sa tingin mo na mayroon kang monkeypox, hinihikayat ang mga ito na humingi na ng medical advice. Samantala mga kabombo, na veto ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang panukala na magbibigay ng tax exemption dun sa mga kasama ho pala yung honoraria allowances at iba pang financial benefits na matatanggap sana ng mga kawani ng pamahalaan mula sa kanilang naging paglilingkod noong panahon ng election o halalan dito sa ating bansa. Ayon ho kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles, ang panukalang ito ay salungat daw sa layunin ng Comprehensive Tax Reform Program na layuning itama at gawing pantay-pantay ang tax system sa ating bansa. Bukod ho dito, lumalabas niya na may mga pag-aaral naman na yung makukolektang buwis mula dito ay mayroong impact. Kaya hindi ito dapat na mawala. Samantala, ayon pa sa kalihim na bito rin ng Pangulo, ang panukala na naglalayo namang bumuo sa Philippine Transportation Safety Board na magiging responsable dapat sa pagsasagawa ng impartial investigation kaugnay ho dun sa mga transportation-related accidents. Sinabi ng Pangulong Bongbong Marcos na ang function na itinatalaga sa bubuuin sana na Safety Board ay ginagampanan naman ng DOTR, PNP at NBI. Ibig sabihin ay nagkakaroon ng redundancy sa pagbalangkas pa ng panibagong tanggapan ay doble-doble na at yung proper na paglalaan ng tulong para sa naturang tanggapan ay makakaapekto pa doon sa iba pang ahensya na existing naman kaya ho ay tungkulin na rin daw ng kinaukulang tanggapan ng pamahalaan ang nakapaloob sa nasabing opisina. Ang DSWD Chief ipinag-utos na iklian ang isinusumiteng forms ng mga biktima ng nagdaang lindol para makakuha ng financial aid mula sa gobyerno. Simula yan sa araw ng Lunes. May nakuhang impormasyon si Bombo Everly Rico. Nagbigay na ng direktiba si Department of Social Welfare and Development Secretary Erwin Tulfo na iklian ang application form na kailangang isumite ng mga biktima ng kalamidad para makakuha ng kanilang financial aid mula sa gobyerno. Sa pagtungo kasi ng kalihim sa mga lugar na tinamaan ng malakas na magnitude 7 na lindol sa Northern Luzon, nadiskubre nitong napakaraming dokumento at mahabang application form ang kailangan pang i-fill out ng mga residente para makakuha ng kanilang financial aid o ayuda mula sa gobyerno upang matulungan silang makabangon muli mula sa pinsalang iniwan ng lindol. Kaugnay nito ay pinag-utos ng kalihim na dapat sa araw ng Lunes ay maitama na ang naturang sistema. Inihayag din ng DSW Chief na maging ang Pangulong Bongbong Marcos mismo ay nagalit nang makita sa dami ng mga kailangang i-fill out ng mga biktima gayong sila ay nasa gitna ng kalamidad at lubos na nangangailangan ng tulong mula sa gobyerno. Sa ilalim kasi ng Assistance to Individuals in Crisis Situation Program ng DSWD, nasa 10,000 pesos ang cash assistance na maaaring matanggap ng mga biktima na apektado ng lindol. Ang hindi ko lang ho nagustuhan at isa pa at napansin po ng Pangulo, mahaba yung form. Siyempre, wala sa mga probinsya ho na dyan, yung mga kababayan natin, medyo mabagal hong sumulat. Ay natatagalan ho sila. Kaya tinignan po ng Pangulo mismo at nakita niya medyo mahaba. Nagbigay na po tayo ng instructions sa ating mga tauhan dito sa Central Office starting Monday. Iklian yung form na yun. Sa kasalukuyan naman, tuloy-tuloy ang pamamahagi ng DSWD ng 10,000 pesos cash assistance para sa pangangailangan ng mga residente na apektado ng lindol, gaya na lamang ng mga napinsala ang kanilang bahay.
Ayon pa kay Tulfo, kanyang hihilingin sa Kongreso sa nakatakdang budget deliberation sa susunod na buwan na bumalangkas ng isang panukala para ma-exempt ang mga biktima ng kalamidad mula sa maraming isinusumiting dokumento sa pagkuha ng assistance sa gitna ng kalamidad. Samantala, humingi din ng paumanhin ng kalihim sa ilang residente dahil sa hindi pa naipaparating na ayuda para sa mga biktima ng lindol, partikular na sa liblib na lugar sa Abra. Ito ay matapos na ilang residente sa lalawigan ang nagpaabot ng kanilang sentimiento na wala pa silang natatanggap na relief assistance mula sa DSWD. Kung kaya't inatasan na ng kalihim ang mga regional director ng DSWD upang alamin ang sitwasyon kung bakit hindi pa nahahatiran ang mga ito ng relief foods. Sa kabila naman ito, nilinaw ng kalihim na walang problema sa supply ng relief goods, subalit pahirapan niya ang pagdadala ng mga ito sa mga lugar na apektado. Isa nga sa mga dahilan ng pagkaantala ng paghahatid ng relief goods ay dahil may mga lugar hanggang sa ngayon ang isolated pa rin bunsod ng landslide. Meron naman kasi ma'am talaga na hindi pa natin isolated ma'am, may mga landslide. Okay? Yung chopper po kasi it can only carry like around 100 boxes ma'am ng food packs namin. Una nga rito sa ulat mula sa National Risk Reduction and Management Council, nasa 7 bayan pa mula sa lalawigan ng Abra ang kasalukuyang isolated. Nasa 10 katao naman na ang bilang ng nasawi dahil sa pinsala ng nagdaang malakas na lindol at nagresulta din ito sa pagkasira ng ilang kabahayan at infrastruktura. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Samantala, pumalo na sa halos 9.2 milyon na mga estudyante ang nakapag-pa-enroll na para sa school year 2022-2023. Batay ho ito sa data ng Department of Education at umabot na sa 9,192,331 ang kabuuan na bilang ng mga enrollees ng magsimula ho ng itong pagtanggap nila ng naturang mga dokumento para sa panibagong school year. Sa nasabing bilang, nasa 4.28 million dito mula ho sa elementary, habang aabot naman sa 2.97 million ang mula sa junior high school. Nasa 1.34 million ang nagpa-enroll naman para sa senior high school at 608,000 mahigit mula naman sa kindergarten. Nangunguna sa listahan ng Calabarzon sa mga rehiyon na nakapagtala ng mataas na enrollees. Yan ho ay dun sa turnout. Sinusundan ng Metro Manila at magpapatuloy ho yung enrollment para sa mga pampublikong paaralan hanggang 22 ng Agosto. Iniulat naman ni Social Welfare Secretary Erwin Tulfo na nasa 2 milyong pamilyang Pilipino ang nailagay na sa waiting list para sa Cash Assistance Program ng gobyerno o 4Ps. Ipinaliwanag ng kalihim sa ilang grupo ng mga galit na benepisyaryo na nakatakdang tanggalin sa programa na marami pa ring mahihirap na pamilya ang nasa waiting list. Sinabi ni Tulfo na 4.4 milyong families, 1.3 milyong beneficiaries ang aalisin sa 4Ps dahil hindi na sila kwalipikado o umabot na sa maximum na 7 years na pananatili sa ilalim ng programa. Ngunit sinabi niya na ang mga pamilyang ito ay hindi agad masisipa sa programa. Bibigyan sila ng abiso ilang linggo bago ma-delist. Dagdag pa ni Tulfo na sa 600 families na na-interview, ang ilan sa kanila ay nagsasara kapag bumisita mga opisyal ng DSWD sa kanilang mga bahay o kaya ang iba naman ay naglipat na ng tirahan. Samantala, sa mga balita mula sa mga lalawigan, mahigit 100 pamilya dyan ho sa Antique. Nilikas daw ho ito dahil sa nalubog sa baha ang tatlong area ho dyan dahil pa rin sa mga pagbuhos ng ulan. Alamin natin ang follow-up report ng Bombo Radio Iloilo. Inilikas ang mahigit 100 mga pamilya sa ilang bayan sa lalawigan ng Antique dahil sa pagbaha dala ng matinding pagulan bunsod ng Tropical Depression Esther. Sa panayam ng Bombo Radio kay Mr. Broderick Train, ang pinuno ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng lalawigan ng Antique, ang apektado ng pagbaha ay ang bayan ng Sibalom, San Jose at Hamtic. Ayon kay Train, nanatili ngayon ang nasa 102 mga pamilya sa mga evacuation centers. Ilan sa mga barangay na apektado ng
pagbaha ay ang Kalala at Puaw sa bayan ng Hamtik, Barangay Katungan 3 and 4 at Barangay Igkukok sa bayan ng Sibalom, Barangay Inabasan, May Bato North, Supa, Bariri, Bagumbayan at San Pedro sa San Jose. Pinalalahanan naman ang mga residente na nakatira sa mga mountain slopes at sa tabi ng mga ilog na lumikas muna sa kanilang mga lugar. Samantala, nilinaw naman ng Department of Public Works and Highways at DPWH na nananatiling passable pa rin ang Antique to Iloilo roads, ngunit nagbabalang otoridad sa posibilidad ng rock slides. Paggabi, malakas ang pagulan at yun ang nag-trigger ng mga flooding sa bayan ng San Jose, Hamtik, Sibalom at iba pang mga isolated cases ng flooding sa Central Antique. Meron tayong mga na-displaced families. Activated ang ating Emergency Operation Center sa Blue Alert status, meaning may pre-deployment na tayo ng mga resources at close coordination sa ating mga municipal local counterpart. Si Antique PDRRMO Head Broderick Train mula dito sa lalawigan ng Antique para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Ayan Gahete para sa Pambansa Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio. Bombo! Kabuang 8.5 million pesos naman na halaga ng shabu na sabat yan sa dalawang hiwalay na operasyon doon sa Cebu. May detalyang Star FM Cebu. Aabot sa kabuoang 8.5 million pesos na halaga ng shabu ang nasabat ng mga otoridad sa dalawang magkahiwalay na buy-bust operation sa Cebu kung saan dalawang high-value individual ang arestado. Unang naaresto sa ikinasang buy-bust sa Barangay Ermita nitong lungsod ng Cebu ang isang kinilalang si Archie Diano Lanyohan, 42 anyos. Nakumpiska mula sa posesyon ni Lanyohan ang hindi bababa sa 1 kilo ng shabu na tinatayang nagkakahalaga ng 6.9 million pesos. Inihayag ni Police Major Dindo Alaras na isinailalim sa surveillance ang suspect sa nakalipas na 2 buwan. Dati na rin umano itong nakulong taong 2016 pero nakalaya lang noong 2019 at kabilang pa ito sa top 10 priority drug personality. Previously arrested Section 5 na bypass na siya sa una 2016. Samantala, isang 23 anyos naman ang naaresto sa ikinasang buy-bust operation sa Barangay Tangke, lungsod ng Talisay matapos makumpiska ang 1.5 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu. Nakilala ang naaresto na si Jedi Silitorio, isang grade 11 student. Makapag-dispose pa si Silitorio ng 250 na gramo ng shabu kada linggo sa Barangay Mambaling, Pardo at Inayawan nitong lungsod. Nahaharap ngayon ang mga naarestong suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mula Star FM Cebu, para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Maki-update naman tayo mga kabombo dun sa diarrhea outbreak dyan sa bahagi po ng Davao Region. Ito'y kontrolado na pala, no? Good news yan. Alamin natin ang update ng Star FM Davao. Idiniklara na ng Davao City Health Office na kontrolado na nito ang sitwasyon sa diarrhea outbreak sa Turil District, Davao City. Ayon kay Davao City Health Office Head Dr. Asley Lopez, mas bumaba pa umano sa 5 ang naitalang biktima ng diarrhea kada araw simula noong July 21, 2022 kumpara noong July 15, 2022 na nakapagtala ng 67 cases. Starting July 21, we have seen that the average number of cases being reported has gradually decreased. After a week of having the same trend, and with the approval and permission of our city mayor, Honorable Sebastian Duterte, with the powers vested in me as the officer in charge of the City Health Office, I officially declare and announce that the diarrhea outbreak in Turil is now over. Dagdag nito, napag-alaman sa pagsusuri na food contamination at hindi water source ang tunay na sanhi ng diarrhea outbreak base sa kanilang investigasyon. Ang hinungdan sa atong outbreak sa Kalibanga diya sa Turil ay tungod sa food contamination. Contamination. Kung makontaminate ang food, diya na atong mga opportunistic infection sama sa atong cholera are possible, and this is what happened in Turil. It was confirmed that the outbreak was due to cholera.
Sa ngayon, as of July 29, 2022, nasa 6 na ang kumpirmadong nasawi, 217 ang total validated cases at 11 cases na lamang ang patuloy na nagpapagaling sa hospital. At yan ang balita mula rito sa 96.3 Star FM Davao para sa Bombo Network News. Ito si Star DJ Jack para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Nananatili pang tumaas at hindi bababa sa 16 na ang bilang naman ng sawi sa silangang Kentucky dulot ng malakas na pag-ulan. Maraming mga bahay ang bumagsak at na-wash out ang mga kalsada. Nagbabala ngayon ang mga otoridad na mas maraming mga patay ang inaasahan. Ang mga tropa naman ng pulis at National Guard kabilang ang mga tauhan mula sa mga kalapit na estado ay gumamit na ng mga helicopter at bangka upang iligtas ang dose-dose ng mga tao mula sa mga tahanan at sasakyan sa Kentucky Appalachians coal mining region. Makikita sa mga video ng tubig baha ay umaabot na sa mga bubong ng mga bahay at naging parang ilog na ang mga kalsada. Bombo Sports News. Yung 2022 ASEAN Paralympic Games, partikular ho yung mga inaabangan ho itong aktibidad ho na ito. Ayan, may mga update ho tayo dyan. Alamin ang ulat ng Star FM Dagupan. Nais ng Philippine Para Chessers na manguna sa chess tournament sa 11th ASEAN Para Games at lampasan ang naiuwing medalya ng Pilipinas 5 taon mula ng huling ASEAN Para Games na ginanap sa Malaysia kung saan nakapag-uwi ang kupunan ng 4 na gold, 3 silver at 6 na bronze. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Dagupan kay head coach ng nasabing kupunan na si National Master James Infiesto, nag-iwan ito ng mensahe para sa buong Philippine delegation. We are soldiers of sports. Ito na yung hinihintay natin. And we will not be denied in this opportunity. Bottom line, we fight. Let's do our best that we will have our national anthem played during the awarding ceremony. Nakatakda ang unang laro bukas ng Philippine Para Chess Team at makakaharap ang mga bansang Vietnam, Malaysia, Cambodia, Singapore, Thailand at ang host country na Indonesia. Samantala, naganap naman ang opening ceremony ng Biennial Multisport Event kaninang tanghali kung saan pinangunahan ito ng mga 2020 Paralympians na sina Gerald Mangliwan, Ernie Gawilan, Gary Bihino, Jeanette Aceveda at Ashel Gion na sa ring flag bearer ng bansa. Yan ang balita mula rito sa 100.7 Star FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Alan nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies, naitalang mga kabombo ang 55 pesos and 72 centavos katumbas ng isang US dollar. Ang Hong Kong dollar naman ay pumapalo ng 7 pesos 09 centavos. At ang Singaporean dollar, 40 pesos 39 centavos. Yung Saudi Arabian Rial ay 14 pesos 83 centavos at yung Euro ay 56 pesos 82 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay nag-aanyaya sa lahat. Para sa sama-samang panalangin, narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness.
Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. At yan ang Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Luna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Maramogid nga salamat sa Bombo News Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time. 3 minutos sa kaligid sa takna alas 7 sa gabi. Maayong gabi sa Ransang, Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, bilog nga kalibutan nagaplag na palatuntunan, zona libre. Karon nga daw sang Sabado, petsa 30 sa bulan sang Hulyo tig 2022. Ni kaapat kag tapusan nga daw sang Sabado, second to the last day. Sa bahin sa bulan sang Hulyo kanang post ni Makabanan, no? Sa bulan sa Hulyo tuig 2022. Ato sa rin pagpanagat pagkulob na ita karon nga gabi may kapod na ngayon sa alagad si Bombo Ponce Espino. Tumagita alas 8:30 ang tak na sa rin gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pinakabadragkuan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwas sa pungsod, pinakabadragkuan nga mga balita sa patag sa Nampang, kag sa artista. Sa pagkita pagka-ofdan man sa bugos nga pwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters sa aton sa rin nga mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers nga maghatag man sa pinakamadragkuan nga mga balita, pinakuling nga ma-report nga nagkalanabo assigned sa ilas itagsa kamera of responsibility. Antes ang tanan na pagtamiyota sa aton sa rin nga bakotor mataga permatita abroad, mga pinalangga naton nga mga negrense kag mabakulod nun. Dito sa luwas ng pungsod nga nagalantaw karagapati sa aton sa ring Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod at the same time sa YouTube. No, i-search na naman itong amon sa official fan page, no? Ang Bombo Radio Bacolod kag sa YouTube ang amon nga YouTube account. So Bombo Radio Bacolod man sa gapon. Di subscribe ka mo din, ha? No, sa dito makabanan kag magpatigayon, no? Sa dito sa siring nasambit iya makabanan, no? Nga pagpamati ay automatic makabaton ka mo dira sa mga live nga mga notifications, no? Sa Bombo Radio Bacolod. O kag makapamati ka mo sa mga balita, no? Malin sa sign on to sign off. Kag siyempre kalakipan dirang amo sa rin pagpamati sa inyo sa mga dekalidad nga drama. So welcome na sa pagparagat sa pang-Sabado sa ring edisyon sang Zona Libre. Maulan nun subong ang palibot iya sang syudad iya sang Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental. Ini bagod man sa gapon sa siring pag-apekto diri sa aton, no? Sang siring tropical depression aga si Esther. Di although pagwa na ni Makabanan, no? Subong adlaw sang Sabado sa Philippine Area of Responsibility, but ang ulan, no? So ginakabig sa gapon nga may mga pagtupa sang ulan. Dala sang hangin habagat. Di imagine, no? Bisan diri sa aton ang bagyo, ang tropical depression aton nato sa northern part sang Luzon. Sa babawang porsyon sa mapa sang pungsod Pilipinas pero hindi matawag pati nga malabot patas ang ulan din, no? So ini bagod sang dala sang hangin habagat. Di kag isa pa ti subong iya nga tiyempo iya makabanan, no? Tig ululan na gid man kita subong, no? Diri sa bahin sang area sang pungsod Pilipinas. Di halin sa bulan sang Hunyo, no? Or pagsugod kay gani sang bulan no, sa diri sang Mayo, no? So ara na ang mga pag-ulan-ulan, no? Diri sa aton nga na-experience ta sa pila ka lugar sa bilog nga pungsod Pilipinas. Umulat umaraw, no? So dapat may mga preparasyon kay kita iya makabalan sa ato sa ring tagsa ka mga kaugalingon. Hindi ta pagpabayaan ang aton siring ikang lawas, no? Sa siring ti basi ko trangkahan bala kita.
no sang sining nasambit iya nga trangkaso. 7 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi sa aton sining pagpakalagad. Ano ato labing talapang doon pinakamadalag kuanta nga mga balita no sa aton sining mga top stories of the day. Madalag kuan nga mga balita lokal. May kaupod naton karon niya makabara no si Attorney Jomax Ortiz. Pwede naigadto sa pag-file gid ni First District o ni Second District, I think ni siya mo, no? Representative or sa Representative Arnolfo Teves. Arnie Teves, no? Sang anti-ghosting bill. No? So, di dayon to kwan gid, no? Alma sa publiko, no? Daw sikat dayon makabaran si Kong Teves kag ti ibanda damo to ang basa na ano naging ang paminsan ni Kong Teves man. Why naging sang ibanda nga mga layi? No, ka pwede niya ipali ang makabaran sa bahin sang House of Representatives. Oh, so ti iban nagasiling siya ti kay balo ka mo sang nagligad man nagfile man ni siya no nga islan ang ngalan sa Ninoy Aquino International Airport sa Marcos Idrelin Ferdinand Marcos Ferdinand Idril Marcos no sang kwan sang muning nga ngalan from Ninoy Aquino International Airport to Ferdinand Idril Marcos Airport no so mo ini ang iyang pahayag no so and then ti grabe man to talk of the town man to siya no pag kuan pagid pag parigayon sang sining pagbukas sang zona may-ari naman di sa makabanan sang kuano may-ari naman di sa sang ginatawag no nga anti-ghosting bill. Di bilang nga pag-utod sang komunikasyon libawa no pag-utod sang komunikasyon no sa imo siring kahagugma. Nablang nga daw ay kamo formal sa dire makabanan nga kuan bala no formal no nga break up o kung pag-utod sang inyo nga paghigugma anay. Amo nang pinakasimple nga pag kuan nato na nga pag-insende no sa anti-ghosting bill. So ang latest subong no gin kuan ni sang sang Department of Health dogin acknowledge ini makabanan no sang Department of Health ang anti-ghosting bill nga gin-file no ni Congressman Teves no so ti saling sang DOJ Mayo gid no kay maka at least bisan pa paano no maka kuan na no maka bulig-bulig sa kuan sa stress no kay man tuod no pasahon kayang pasahon no paulaton kay abi nga paulaton no. So ano ti dapat nga may formal gid ya no so do una bala kay banti do takaan ti tamaran na malanga no tapos may ara man instances iyang di makuan sila no wise ang communication and then kibot siya pagkitain nila may ang asawa to ya ang nobya ya nagpamana na pero ang iyang nobyo naghulat gid sa nobya niya nagbalik hindi kalalain man siya. May ara man instances nga ti pagbalik pagkitain niya liliwat ang nobya niya to nga way ma formal break up no sa iya nga nobyo naman na and then ang nobyo niya sa tiba si way naman to doy naman sa communicate sa kon niya mga asawa naman lang ko nangasawa man siya grabe no. Sige balota ko ano duga interpretasyon dire no sa isa ka lawyer do nakakuha man kita kay Attorney Rivero but subong after nga gin-recognize sang Department of Health no so applicable mabala dire sa aton no ang ining anti-ghosting bill. Kag siyempre, istoryahan ta karon ining anti-drug war no sa Duterte administration ti kabalo naman ang tanan sini nga nakalabot na ni sa International Criminal Court o kon ICC no ang ining kaso kag ti ang ICC from now on no magaparigayon gid ya kuno sang sining ginatawag yang prove sa Duterte's anti-drug war operation no sang time niya sang inisya ang presidente no sang pungsod Pilipinas last 2016 to 2022 no so nagligad ti may pagsapol dire no ang team ni President BBM no sa bahin niya makabanan sang mga legal experts na ko legal team niya para sa bahin sang sining nasambit iya nga
pagpregan sang proof no sang ICC. No, so ayhan ang mangin pahayag diri no ni ni Attorney Jomax Ortiz kag siyempre ti istoryahan tabande ang mangin tikang no ni President BBM. Kung bala mapahanugutan niya no nga mapasulod diri ICC kay ti una best no si Senator Bato de la Rosa kay isa man sa dala sa pag-iimbestigaran sa anti-drug drug at nagdangat sa kapin sa 6,000 ang nagkalamatay sa kampanya batok sa illegal nga droga no sa Duterte administration. Si Senator Bato de la Rosa nagpahayag tuligan niya hindi ako mag-cooperate sa ICC kay ti santo sa aton sining nga konstitusyon no hindi ni pwede iya kuno masudlan diri sang sang bisan anong korte sagwa kay because iya makabanan no ngati ang Pilipinas may kaugalingon man iya nga konstitusyon o kung ginasundan naton iya nga konstitusyon o kung kasuguan di ang ICC damlag pa kung ni peta magsala 2018 or 2019 no sang withdraw no ang pungsod Pilipinas kapag membro sang ICC no kati amo man tong debatihay ng ligad no dira sa Senado sang pungsod Pilipinas. Samtang duga pa sa diri nga mga balita no diri sa aton sa nga palatuntunan report karon ni Bombo Carla mi defensor si Senator Christopher Lawrence Go ang nagpanghatag no sa gabulig sa mga nasunugan no dira sa barangay Villamonte diri sa may syudad ya sa Bacolod. Di ang ining mga nasunugan last month of June kung nato no dira sa bahin sang Maso Street no sa may bahin sang syudad ya sa barangay Villamonte no sa nagluntad ang sunog. So nagpadulong diri ang team although wala ang persona no ni Senator Christopher Lawrence Go ang iyang team nagpadulong diri para nga magpanghatag sang bulig para sa mga susunugan. So ginkonfirmar man ini no ni punong barangay Romel Flores no sa barangay Villamonte ang ining nasambit yang paghatag sang bulig. Di bisan pa paano no muning nami kay ti bisan hindi eleksyon no sige bala ang aton sa ring pagpanghatag sang bulig. No kay may ara kita nabalaan nga mga politiko nga kun dintong eleksyon no basta may sunog galumpat na dayon to ka manghatag bulig pagkatapos ang eleksyon daw ay man no ti ano to pakitang tao lang to o wala na to dayon o ti damo gito na limbong sa to kay damo gid ang nagpati no ngati ini siya mabinurigon ko no. Sige, no? So, mut ko din nga parte sang pungsod Pilipinas ang ginanamin naton, no? So, may ara, gid man no? Nga mga politiko, kung eleksyon lang ya, visible, kag hindi mo na makita after election, kag kung nagdaog na, di, masako na sa iya man sa nga mga obligasyones. Kag, of course, di karon kumatsimpuan ni Bombo Carla mi defensor ng Philippine Drug Enforcement Agency o kung ang aton sa nga PDEA, no, sa dito makabaran nga makapanigayon sa siring komento. Although kay natin daw hindi ito malabot si Director Alex Tablate. Pero testingan na karon ko malabot naton siya. 15 minutos sa kaligad sa takna alas 7 diri sa aton siring pagparagad sa paratuntunan Zona Libre. Sa bahin sa aton siring makot at the same time sa aton siring matag palamati, no, dire kita anay no sa aton siring hyping ang aton siring promo magasugod na no ang enhanced swerte sa palengke asang Bombo Radio kag Star FM so total of 6.5 million pesos nga kasyahan total prices nga panagtag naton nationwide. So bagod promo inisang Bombo Radio Philippines libo-libo nga kasyahan ang regulat sa weekly prices kay mas talagko nga cash prices ang inyong nga madagan sa Grand Draw. Gani magpreparar na mga kabombo kag Star Nation kag magpasakop na sa enhanced swerte sa palengke promo 2022 sang Star FM kag Bombo Radio. So magasugod na sa Agosto 1 tuig 2022 sa palabuto na ni iyang Lunes kay subong Hulyo 30 no tibuas Hulyo 31 Domingo nga adlaw. Mayara sang tatlo ka pamaagi agod nga kamo ang magdaog. Sa una nga pamagi sa pagdaog ari mag-entra kamo hulog kamo sa inyo nga mga entry. Sapos lamang no magbutang lamang sang mga purchase sa isa ka puti nga sobre no kay silyon na sang
maayo sa likod sang sobre, isulat inyo sa kompleto nga pangalan, edad, address, ang contact number, ang week number, no, ang perma, ang week number, siyempre week number 1 tasugod, no, ang pangalan sa proof of purchase again lakip, kag siyempre sa dalom na nga portion ibutang nyo man, no, ang promo title. Enhance swerte sa palengke promo 2022 sa Star FM kag Bombo Radio. Kag i-address sa Bombo Radio o kon Star FM. Ihulog inyo sa ring nga entries sa estasyon sa Bombo Radio o kon sa Star FM o kon sa magin pamutang nga ma-drop boxes naton malapit sa inyo nga lugar. Gani magpapakal na ka mag-usar o kon maggamit sa masunod nga mga produkto agod nga kamo ang makatipon sa maramo nga mga proof of purchase agod na mag-enjoy sa mga papremyo. Aga aton sa ring nga panagtag, no, para sa aton sa ring mga tag para mati, no. So ti amat-amat to na iba nakahulog na, no. So ginpang butang na nato na ang aton sa mga dapak centers, no, sa pila ka mga lugar diri sa baybayin sang syudad sang Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental. May mga plugins man kabidia, no, nga ipabati sa inyo asto kun diin ang mga drop box centers naton, no. So tutok lang kamo diri sa Bombo Radio kay ti ari nagapatapos ng pandemya, balik naman kita, no, sa aton sila nga mga promo. Katahom, no, kadalag ko nga mapremyo total of 6.5 million pesos sa total prices, no, ang nagahulat para sa aton iya makabaran nga mga maswerte nga tagdao. Simple lagi sa pagpasakop, isulod sa puti nga sobre ang isa ka Silver Swan stand-up pouch, no, isa ka Silver Swan stand-up pouch o kon label, no, sang Silver Swan sukang puti. Kamoy na baklon nyo, Silver Swan sukang puti, empty pouch niya sina, no, baklon niya to pila tag 7 tag 8 pesos na sa mga tsangge, no. So empty pouch na nang taas bla, hindi nga gamay kaysa sini ang gamay. So pouch ang gidasurihan ato ni subong, no, sang Silver Swan sukang puti o kon label sina, pwede na nga mangin isa ka entry. Sa Silver Swan sukang puti, walang labis, walang kulang na linamnam. Pwede mga kamudra, no, makabutang sa isa ka sticker o kon coupon sang Orocan. Isa ka sticker, no, kon coupon sa Orocan sa tagsa kapag bakal mo sang Orocan Parax, may ara na sang sticker. So ang imuon mo, kwaon mong sticker, no, kag isulod mo sa sobre kay isa na naka-entry. May coupon man ina nga igatag sa inyo ang mga cashier naton, no, mangkot lang kamo, ask kamo assistance, no. So ang coupon nga ihatag sa inyo, may mga pagkit ina nga lain nga promo sang Bombo Radio, so pwede gid ina ipasakop. May 1-2 panalo, may sorte sa palengke, may man sang buena mano salbo, no, nga ba promo. Coupon ina ang ihatag sa inyo sa mga promo ina, no, sang Bombo Radio. So bakal kamo mga produkto sa Orocan, maayos ang buhay mo. Kag syempre ti ining mabugnaw, no, kompleto kung grocery kinang lano nimo, no, diri kamo sa para nga hindi balasa ang ilok nyo da, no, maghilima ang hita nyo. Ganto kamo sa mga grocery supermarket nga in the air condition, no, ari Pure Gold, no, Pure Gold branches naton sa Mansilingan, Barangay Singkang kag Barangay Banago. Panindahan kamo dira kay ang resibo ninyo sa hindi magdubo o kung magsobra, hindi magdubo o kung magsobra, take note, sa 300 pesos makabanan, hindi magdubo o kung masobra sa 300 pesos, no, less than 300 pwede na or more than 300 pwede man. Pero kung wise kasi ni kung damo ang imong gipanindahan, pwede gid na iya nga ipa 300 mo lang plus, you know, ang imong resibo kay nato ti intra ko niya sa promo sang Bombo Radio. Pure Gold Supermarket. Sa Pure Gold, always panalo. Mulang kinalanon ta, no? Ang minimum purchase ang nabalor sang 300 pesos. So kung masobra, pwede na mangin isa ka entry. At the same time, pwede makagamit sang Lifebuoy antibacterial bath soap. Lifebuoy antibacterial bath soap. So isa ka empty box ang kinanglan naton as per purchase, no? So bisan ano lang variant size. Tandaan, isa ka empty box sa bisan nga variant size sang Lifebuoy antibacterial soap. Lifebuoy now in the Philippines, isa na naka-entry. Kag siyempre sa mga mister naton dira, no, or si Mrs. man ba, naga-chill lang, ano? So nagahimas sang nagabalhas nga botilya sang San Miguel Pilsen. Nagahimas, no, sang botilya sa San Miguel Pilsen. So hindi paghihaboy ang takob sina, no, kung mag-inom kamo papatulog lang, hindi nga papahubogid kamo, no, abusar man na sa lawas timlain man.
So kwaon yung tansan sana, isa ka crown o kung takop kinanglantay na, isa bisa nga size, sang San Miguel Pale Pilsen in 320 ml o kung 1,000 ml, isa na naka-entry. In 320 ml o kung 1,000 ml, isa na naka-entry. Takop lang no? Kung tansan, di mo na kilala sa tansan, sang San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Subong man, isa ka coupon sa Arporete Ponsa Panjoloy, isa ka entry. So paano ka mo maka-avail sang coupon? Sa tagsa kapag bakal o kung pagprenda ninyo sa malas kag relo, sa Arporete Ponsa Jewelry, your Diamond and Pearl House, no, sa balor nga isa ka 2 pesos, mayara ka mo sang coupon. So kung worth 1,000 pesos ang pagprenda ninyo, no, mayara ka mo sang pulo ka coupon. So kay kumo, isa lang ka coupon, ato sa Rikananglan, so equivalent na sa isa man ka entry. So, the more presyo sa bakal yung alahas kung pagprenda ninyo, the more man nga coupon. The more man nga entries. Alahas, relo, kag kung ano na nga mga pond item no, tagaan ka mo na automatic sang coupon. No, Arporete Ponsa Jewelry, your Diamond and Pearl House. Subong man, no, isa ka empty breast of pad o kung baning sang Z Panyawan, plus Luyang Dilaw, plus Mangosteen, plus Makaboy Food Supplement Capsule, isa na naka-entry o kung isa ka empty breast of pad sang Z Panyawan with garlic, plus Banaba, plus Makaboy Food Supplement Capsule, isa na naka-entry. Basta said marketing, tatak magaling. So, tumatinging-ting ang mga kasiyahan weekly prices naton sa mga-entra, no? Magahulog sa inyo entries 3 sa estasyon sa Bob Radio kag sa Madrapag Centers naton. Ang kada semana, aton sa ringa first prize, tereho, 5,000 pesos plus 1,000 pesos nga gift pack. Second prize naton, no, sa diri makabaran is 4,000 pesos plus 1,000 pesos nga worth ng gift pack. Ang third prize naton is 3,000 pesos plus ang 1,000 pesos worth ng gift pack. Kaya mula na kasimple, no, kag ikaw ang makadaog sa aton sa ringa mga send and entries. Ikadawa nga pamaagi sa pagdaog, no, may ara kita sang online activation kasiyahan. Sa liwat online activation kasiyahan. Tatlo ang magadaog sa online contest para sa pinakanami nga promo products display sa mga sari-sari stores kag mini groceries. Iupod sa inyo nga display sa inyo nga mga sari-sari store ang mga produkto nga sponsor. So, yung panglawag na to, no, munang i-display ninyo. So, kuhaan sa litrato ang inyo matahom nga mga display kay padala sa inbox sang Bombo Radio Bacolod FB page. Ilakipan sa pangalan sang entry sender, ngalan sa sari-sari store, complete address kag contact number. Kaya ang deadline sa pagpadala sa entry sa inbox sa Bombo Radio Bacolod page sa Martes, Agosto 2. Ay no nga may ara na kamuda. Agosto 2 toiga 2022 oras 12 sang odto. Bag-o hindi daan basta may mga daan kamuda nga mga grocery stores, sari-sari stores nga gin pangbutangan yun man sa mga produkto, hindi na pwede. Babalaan ta na bala. Kay subong mag-picture ka to, do may date na, no? May naga-upod na ga-date, mabalaan ta na kung daan, ina akong bag-o. Kag take note man, no? Dapat sa matutuod nga tsangge, kay nagligad to, tidamo to na pang disqualify, ahay, no? Sa pader bala sang ilang nga balay, gin bantingan nila sa alambre, kagin pang butangan sang mga proof of purchase, tapos gin picturean nya Juan de la Cruz Tour, no nya barangay barangay Munay, Bacolod City. Tinguti disqualified, hindi na pwede, dapat tutuod gid nga kuan ang tsangge o konsari-sari store, no? So mapapremyo na to dragko man, no? Sa online activation ta, ang first prize 3,000 pesos plus dugangan naton ina, no, sa isa ka 2 pesos nga worth sa gift pack kag duha ka consolation prizes sa tag 2,000 pesos plus ang 1,000 pesos nga worth sa gift pack. Areho tandaan nyo ang criteria for judging ang impact and attractiveness, no, 40% ako na, originality and uniqueness 30%, number of likes kung i-post naton, no, 20%, kang concept and ideas 10%, a total of 100%. Sa ikadua ina, no, kapamagi paano ka mungudog. Sa ikatatlo, are, no, mas exciting kada adlaw sang Sabado, no, ang team sang Bombo Radio magapadulong sa mga maswerte nga mga markets naton, no, ano ti tatlok market kwanta gini sa Bacolod, no, and then sa mga out of towns. I think daw pito ini ka semana, no, nga pa duration sa ato sila nga promo. No, so ang Bombo Radio kag sa FM magapadulong kag magaparegon sa aktibidad sa sulod sang merkado. Kaupod ang mga sponsors kag bantayan paglawag sa lugar kung sa din hiwaton ang palengke activity kada semana. Kay may mga programa kaangay sang kantahanay,
pag sinaot bunong braso ng kalalain nga mga parlor games, may video kay challenge kag raffle draw, no, nga makapalipay kag maka-entertain sa mga shoppers sa sulod sa merkado. Para naman sa mga magapasakop sa palengke raffle draw, tinyo lang dalon ang inyong mga entries kag iulog dira sa drop box sa sulod sang palengke venue. Pwede man dira lang kamo buhat ka maghulog. So ang premyo, gilayon ng award sa inyo, no? Teryo dagko man pa premyo, di ka kita nga sa pinaka madasig nga oras may 500 pesos ka. Tapos kay anom ni ang magadaog, no, sa tag 500 pesos nga cash kada winner plus ang 500 pesos nga worth sang gift pack man nga ihatag sa inyo. Anom ha, ang magadaog, no? So sa tag 500 pesos nga cash sa sitwasyon ng subong ti daga lalain man ta, no, kundi kita makapangita kwarta ariyo no, intract mos promo kay magadaog gid kamo. So enhance swerte sa palengke sa Bombo Radio Star FM, over 6.5 million pesos ang kasiyahan total prices ang iparagtag naton nationwide. Gani magtipo na sa inyong mga purchase kag ipreparar na ang inyong madamo nga may entries. Sa gando dalagko man mapapremyo ta. Diba? Sa ato sa nga grand draw, ti malayo pa ng grand draw ta, patak sugod pero may mga premyo balaan ta na. 20,000 pesos, no? 10,000 pesos kag 5,000 pesos nga magkarating prices naton. Plus, may 5 kita ka mga consolation prize winners nga makabaton sa tag 2,000 pesos kada isa. Ang grand draw ta sa paabuton nga Setyembre 24 tuig 2022. Ang tanan nga mga non-winning entry sa malin week number 1 to the week number 7 sa mga studio kapalengke draws ang qualified para sa grand draw. Sige, no? Enhance swerte sa palengke sa Star FM at Bombo Radio 2022, a total of 6.5 million pesos nga kasihan nga paragtag nationwide. 29 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi sa ato sa ring pagbalagad. Pabalik naton may kopod naton via Zoom Attorney Jobax Ortiz sa isurahan ta pila ka mga issues, no, nga mga pagkatubag naton sa matag adlaw sa ring tanan diri sa bahin sa Pungsod, Pilipinas. Magabalik kita pagkatapos ilamang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Standby! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub
nga magbinitog-bitog kag mangin past field blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtog 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang kardaba, banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo. Ring nga pagpalagan, oras sa Bombardio Bacolod Philippine Standard Time, 38 minutos sa nakaligid sa taktak alas 7 sa gabi. Parang pati diri sa ato sa ring nga palatuntunan sa Zona Libre. Sa Lagat Bombo Ponce Espino. Sige, nawarin na sa pikalinya si Attorney Jomax Ortiz, no? Aton nga bisita sa buong gabi sa ka-lawyer, no? Kag sa pagkuhan mga legal opinion niya, with regards sa makabaran sa bahin sa siring nasabit ang anti-ghosting bill. Nga mo niya makabanan ang file no ni Negros Oriental Representative Arnolfo Arnitives. Okay, ang latest subong no daw gin-recognize na ini sa Department of Health o kung sa DOH. Ano man ang paglantaw rin no ni Attorney Jomax Ortiz bilang isa ka lawyer with regards sa sining sabit nga bill. Attorney, may gabi mo live sa Bombo Radio Bacolod. Upon mo si Bombo Pons. Mayong gabi, Bombo Pons. Sa aton dira mga code nga tagpalamati sang Bombo, mayong gabi gid. Okay, salamat gid Attorney no sa sining time. After no nga ginfile ni Kong Arnitives no anti-ghosting bill, lately na tayo daw gin-recognize naman ini sa Department of Health nga daw baka bulig-bulig pa ini kuno Attorney ano sa experience nga stress, frustrations, no, depression, asang siring sa sitwasyon sa mamaghagugma nga dapat no may ara gid sa formal nga mga communication antes man ang pagbinulagan na bala no Attorney, anong imo paglantaw diri dugang? Una gid antes ko mag-comment sinada Bombo Pons. Mag-comment lang ko anay kay ining si Arnolfo Teves. Amo man nini siya nag-file sang bill nga islan ang Ninoy Aquino International Airport. Alin sa naiya nga himuon na Ferdinand Marcos Senior Airport no. So I do not know kung anong iya sining programa ni Congressman Teves, pero daw magusto siya siguro magkompetensya kay Robin Badboy, kay Senator Padilla, kay Senator Tolfo no. Nga very controversial ang ginapasar nga mga bills no. Iya subong duagid ka very controversial. Una yang ginpasar nagligan lang gid nga mga sinimana ang pagliwat sa ngalan sang naiya into Marcos International Airport no. Okay. Isubong ari naman bag-o naman ini nga gusto ya ang nobyahanay o kon ang nagapuyo, meaning ang mag-asawa nga wala makasal, kung bayaan sang isa, di pwede ka ma-filean sa ginatawag nga emotional offense no, considered ina nga emotional offense nga magbiya ka kag ang iyang term is ghosting no. Daw kan bala ano panawag sina
bayaan mong isa ka babae nga nubihanay na kamo pila ka tuig, pitik sintas, kambyo ka sang nanubya, kay ini applicable lang ini siya bumupon suno sa bilya para sa mag-asawa nga wala makasal bla. Okay. Kag sa mga nobyahanay Oo. nga lalaki kag babae nga different ang gender. Both silingon kung hindi din siya applicable sa LGBT. So kung ang nobya mo abi isa ka babae, ite isa ka T-bird ang imo nobyo, ikaw isa ka babae, daw it seems nga hindi siya applicable. Oh. So I do not know kung paano ini pag-deliberate ito sa Congress because this is highly controversial. Kag ikadua, while I agree nga may ara emotional stress ang isa ka babae nga ginabayaan, so I do not know kung ano ini ang pagtanaw sini sa deliberation, no? Pwerte Okay. siguro ka mainit kapag debate, Bombopons. Amo gani, no? So, galing ka daw nakakita sa subong sangkwan no? Sang kakampi ko kaapin niya ang DOH sa attorney basi kung may posibilidad nga mapasar bala ini aw? Way man nag-aapin ang DOH na sa sinanga punto, kundi nag-define lang ang DOH, nag-agree ang DOH nga kung ang isa ka babae, siyempre, bayaan mo, naturally, may ginatawag nga emotional stress, no? Hindi lang maghambal ta emotional, pwede na physical, pwede man na mental. Kaya admittedly, ang iban na gani nga babae naga-suicide na lang gani, ka-committer suicide kung mabayaan sang isa ka lalaki. So, kung tanawon mo gid, may punto man di si Congressman Contreras, no? To protect sang ini nga mga babae kag para ining abuse sang iban nga mga lalaki nga after manubyan nila nakuha na nila tanan sa isa ka babae 3 years, 4 years nga nubyanay, tapos bayaan mo lang gulpe. So daw siyempre ang babae masufrer ini. Kag hindi lang ini siya siguro, pati ang iya sini nga pamilya, kaya ti kung mapikta ng bata, ang mga ginikanan sini kag ang pamilya, mapiktahan man bupons, it's because nga masimpatiya man ang aton nga mga pamilya. Okay. Kung amo na ina siya. So siguro balantayan ini siya, base pa lang makapasar. First time ini siguro nga, actually, under American laws, may covered na ini siya, no? Nga mga layi, may kasubong sini, nga mga layman, pero ang terminology lang ang nagliwat, kaya ang iya ghosting mo. No, magambal ta ghost, ano gani sa Ilonggo? Daw morto, abe? Tapos mo, now you see, now you don't. Ang guaya daw, phantom bala. That's why ang term niya, gini mo yung ghost, no? That's why nga, there is that possibility, Bombopons, nga makapasar ini siya. Especially so, nga atong nga DOH, nag-agree sa iya nga may emotional stress nga ginatawag. So that amounts already to mental abuse on the part sa lalaki nga bayaan niya ang iyang nobya for so many years. Imagine, nag-invest ng isa ka babae sang iya tsimpo, sang iyang emosyon, sang iyang pati kwarta, no? Nag-invest ang babae. Kaya hindi man na siguro pwede nga after a while, bayaan mo lang ang dayon ng isa ka babae. Sobra pa ini siya sa tampa mo. That's why, hindi ka tingalahan. Nga bisan ang lalaki, ganibiyaan sang miga, kung ka isa, nag-committer suicide. In the same way, nga ang babae, amuman sina. Incidentally, ga-apply lang sa babae, tabi karon ang lalaki naman bubupon sa mong bayaan sa babae. Covered man ni siya. So, we still do not know kung ano ni siya during deliberation, base iban dayang mga congressmen, niya mag-amon niya karon dalon mo kami nga mga lalaki doon. Pero man siguro nga da babae lang permigin na protection niya. Ang laki ya, wagin. Margyo laki wala ya perdyon. Kung babae ya perde. That's why, ang punto din ang rationale, sinisang iya nga bill is to protect sang women kay mas kinanglanon ang protection ng babae sa lalaki, Bubons. Okay, no? Tayo mo na sa gani, no? Kay siguro kinalantaw man na ni Kong Tevez nga daw mas damo o dako ang porsyento nga ang mga babae ang ginabayaan, mas damo babae ginabayaan sa lalaki nga ginabayaan, attorney? Daw kabudlay sakit para sa
isa ka sitwasyon ng babae bayaan pero kadamo Oo. nga mga sagad ng mga babae no with all due respect sa iban nga mga babae nga gabulos-bulos sila sa ilang nobyo. Pero wala din ma-define Bombo Pons kung pila ka tuig gid nga dapat no. As a matter of fact sa iyang bill, why siya mag-indicate kung ano ang penalidad. Kay sa una yang ginpasar ni, I understand ang iya sini nga gina-propose yang penalty will only be kuan lang community work. No? Do kasubong wala sang gamay lang sala mo, mga physical injuries or whatever, ma-community work ka lang. So sa subong ang iyang bill wala pa ma-define kung ano ang penalidad sa isa ka lalaki nga mag-committer sa ginatawag nga emotional offense, Bombo Pons. Okay, sige. No, so we'll see no kung ano gid ang posibleng matabo sa diri ano. So pero there are some ano man siguro na din no, ang mga circumstances nga pwede matabo kay why na ka muna ka-communicate kay basing babae ito ya o kung lalaki daw medyo hugtan sa ginikanan niya no, gin balabagan ang relasyon nila or basi nga nadula man ang kontak sa isa kag isa nga pati ang subong ti mga Facebook no basi na deactivate do ang cellphone nadula daw man bala nga man sense attorney balo ka mumupod sa lain ng subong ang ginatawag pagnobyanay mo where before love letters sulatay ka mo sang imong nobya subong kadto ka pa sa balay bang luyag subong ya lain na Messenger Facebook pwede na turanay na kamo pwede na. Yes, so kag ang bubupon sa akon da nakita, ngang rason gida ni Congressman Tives, nga balo ka ang babae siyempre nobyanay. Ang babae ma-divergenize mo. Okay? Pero wala siya sang divergenization niya sa laki. Amo man na siya gyapon. On the part of the girl, lain niya, physically ma-divergenize ang isa ka babae. That is why, hindi katingalahan nga ang bill ni Congressman Tives, ang proteksyon ara gid pirmi sa babae kay siya ang kun sa duha ka gender, pero di piloy ang babae Bombo Pons, mas dapat siya hatagan sa proteksyon kontra sa isa ka lalaki Bombo Pons. Okay sige no. So ang sitwasyon subong kay mas damo lalaking nagapangbaya sa siringan tiyempo na. Kag kuan Bombo Pons sa aton nga kuan nga sosyedad sa kultura tabla sa Pilipinas, ang isa ka babae kung bayaan, medyo perdigit siya, may baluan karon sang iban nga lalaki. Hindi na sila mga luyag, kay hindi nakukuda sa iya, daw nakatilaw na. Pero sa isa ka lalaki, ang Bombo Pons, kung isa kung damo nobya, no, daw bili pa yung iban. That is why, may double standard o morality kita. Nga disbinta para sa mga babae. And that explains why, siguro, ini ang bill ni Congressman Teves, ang iyang punto dire, ang babae dapat proteksyonan in the same way sa mag-asawa nga hindi kasado, wala sang benefit of marriage, kinanglan man nga hatagan sila proteksyon kay sa nambal ko na, mas ang mga babae, disbintaha para sa ila kung bulagan sila sang bana. But pero kung tanaw mo sa ratio bilang Bombo Pons, sa pulo siguro, isa lang siguro ka babae ang mabiya sa lalaki. Laban ang siya mga lalaki, amo ang mas mabiya sa babae, Bombo Pons. Okay, sige. Anyway, kung ang relasyon niya, abing nga duwain mo lang kamo kontak, no? Doon nagnumbihan, ay lang libe ka mo, mangin liable man ang lalaki, sini nga, why na kamo yan nag-communicate lawig? Ang ginabase man na Bombo Pons sa circumstansya, no? Kinanan may abuse on the parts ng lalaki, nga ginhungod gid nga siya gid ang nagbiya after investing ang ginatawag nga tiyempo ang isa ka babae, meaning unjustified ang pagbiya sa isa ka lalaki. Pero kung siling justified man, no, ang pagbiya sa isa ka lalaki, hindi gid siya makakomiter sa ginatawag emotional offense. For example, unaya ang babae nagbetray sa ilang relasyon kay nadakpan siya nagdate siya sa iban o nagtanaw sila sini, o nakapruiba ang isa ka lalaki nga may lain man siya galing nga ginamig-gumigo. So with that, buot silingon sinada, pwede siya makadipinsa ang isa ka lalaki. But ang ginatumo din ni Congressman Tives nga ang lalaki wala siyang justifiable reason nga bayaan niya ang iyang nobya o bayaan niya ang iyang
nga gina-live-in nga wala sang benefit of marriage, Bombo Pons. Okay, sige. So bantayan na nato ina. No, ito kontak man kami ni sa iya pero daw medyo busy kay sa Kong Tevez, no. Anyway, sa kan topic na to attorney kadto kita kay last 2 days, no. Daw nagsapol diri, no, si President Bongbong Marcos with the legal team niya with regards sa sining ICC probe sa previous administration diri sa pungsod Pilipinas ang anti-drug war, no, nag-utas ang kapin sa 6,000 kakabuhi sa mga drug personalities, attorney. Yes, una gid ang sang gina-interview ko da sa inyo, Bombo Pons. Nagambal na ko nga matapos ang turn ni Duterte, he will be flooded with cases, no? Kag I understand nga subong ang grupo ni sang iban nga nahalita ni BBM, I mean ni Duterte, mabalo sigid ini sila pubukons. Hindi pwede nga especially atong mga inosente sa drug war nga ginatawag, maghipos ani sila, no? Kay imagineon mo sobra sa 6,000, 8,000 man ang nadali sa chimpos ang drug war mo. That is why nga ang International Court of Justice gina-resurrect na ini subong, ginapabango na ini ang gin-file ni sang International Court of Justice ang kaso o kun ang investigasyon against sa kay Duterte. Because if you will recall, pag-file sang kaso sa International Court of Justice, ang Pilipinas nag-withdraw sa iyang membership, no? Sa ginatawag atobla Rome Statute nga ginatawag. So, pag untat membership sang pungsod Pilipinas, ang guaya sa to, there is an issue kung bala covered pa ang pungsod Pilipinas because ang Philippines nag-withdraw sang iyang membership pero naka-file na yang daan kaso ang mga natungdan dira sa International Court of Justice. Ang question legal is kung bala na-filean ka na kag pending ara sa International Court of Justice for investigation, pwede ka maka-withdraw gali magamuna. Pwede ikaw gali nga makapalagyo nga ikaw signatory ka man sa Rome Statute nga ginatawag. Kay nakita mo gin-filean ka, ma-withdraw ka. Will that be an excuse o nga sa imo investigasyon? Kay kung amo man lang gali na, i-defeat mo ang purpose nimo, membership nimo sa Rome Statute, kung imbestigahon ka, ma-withdraw ka sa imo membership. That is why this is a legal issue nga arat subong sa International Court of Justice. In the meantime, si Senator Laila de Lima nag-urge sa kay President Bongbong Marcos na dapat ibalik ang membership sang pungsod Pilipinas dira sa Rome Statute nga pwede makapasaka sa against sa isa ka presidente dira sa International Court of Justice. So, balantayan ini siya Bombo Pons because nga ang mga lawyers man nga nag-assister subong nag-intra na da si Harry Roque mismo nga anay spokesperson niya ni Duterte ara man da subong sa palibot ni Bongbong Marcos including sa kay Juan Ponce Enrile. Tibalo naman kamo nga ini si Juan Ponce Enrile may kabalaslan man ni kay Duterte, no? Tungod nga nakagwa sila sa prisuan. So matabo sinada ining palibot ni Bongbong Marcos in a way mabulig ini siya National Court of Justice. So ini siya isa ka balantayan because nga ang influence ara sa gyapon because ang atong na Vice President mismo si Sara Duterte who is an ally ni Bongbong Marcos. So do you think ayan ang atong presidente hindi magatag protection si sanay Presidente Duterte, Bombo Pons? Ti laban-laban gid, no? So bagod nga sa sining panawagan, so dako giguro tsansa ni attorneys panawagan ni former Senator de Lima nga balik sa Rome Statute nga i-turn down man ni President Bongbong Marcos. Attorney? Okay. Hello? That is... Yes, go ahead. Okay. Okay. Dali lagi attorney, no? Kaya gotod-utod ta. Dalagid, no? Basi ko naka-mobile ikaw. So, mutong atong nga question, uling question, no?
nga base dako man posible i-turn down ini ni Marcos ini sa mati ya, no, kay ti gwa ni karon matraidor si Marcos sa kay Duterte, although why nila pakita ni sang eleksyon nga ti siya man gid ang ginaendorso ni Digong. Pero nabalaan naman to sang majority, no, nga pro Marcos man si former President Rodrigo Duterte, no, so muna bala. So ti kon natawon taman ti si isa sa mga kabahin sa legal team, si Attorney Harry Roque, nga raman to present. Do you think nga mapasugtan ayan ini nila, no? Nga ti kabalik kita sa Rome Statute, kaya nag-withdraw na tani mo, no? Sa bahin sa Rome Statute as member man diri makabanan, no? Kaya iti kung member ka na pwede kayo na maimbestigaran, no, sa ICC. So amo na tong lusot sa Duterte administration na ma-withdraw ta, no, para nga ti out of jurisdiction na nila nga mag-investigar diri sa aton sa anti-drug war operation sa Duterte administration. 57 minutos sa nakaligad sa takna alas 8 sa alas 7 sa gabi. Sa number na lang to tapuson ta na lang tong iyang nga komento para makompleto tatwa. No, so ti ining kwan nga mga tikang, no, sa karon sa Marcos administration, so daw kwan pa ni, no, nang makabig pa naton yang ti although pwede ta mamhambal nga ti ang outcome sina is syempre pro Digong man siya, no, so mga cabinet members na ti tackle ng ICC drug war probe, no, so amo na ning agenda nila, no, the time, no, sa ila sining pag sapol diri, no, pod sa kay Solicitor General Minardo Guevara. Sige, gapan balik si Attorney Ortiz, no, so ti attorney, go ahead. Sa number niya na lang goro to, no? So 58 minutos nakaligad sa takna alas 7 sa gabi sa ato sa pagpalagad kay alang-alang na tanaga ulan nga daan. So ti amo ni ang ginpahayag, no, ni Guevara nga ti saling ni Marcos Jr. niya would have to be consulted regarding the request of the ICC or for the Philippines to comment on the ICC prosecutor nga si Karim Khan, no, move to resume sang investigation with the former President Rodrigo Duterte's bloody campaign against illegal drugs. Kay si Prosecutor Khan, no, nagpropose isang reopening sang probe last June, no? Attorney, sinsagid ka daw tiga ulan lain sempo, no? Daw naga laim aton signal. Please come back, attorney. Go ahead. Okay. Sige. Ito alas 8 ng takna sa gabi. Driban sa ato sa riga pangalagad sa ato sa riga palatuntunan. Sige, no? So, standby, no? Kamo diri sa ato sa riga mga kabombo. So, sa telepono ka na nagro, attorney, ut doon ta na lang na aton nga Zoom, no? Kay do lang alang kita sa kwan sa signal naton. Sige, no? So para makakuha mo ta sang dugang mapatag diri ka ang final word naman before sang iya sining closing, no, sa ato sa ring interview diri makabanan sa subong siring gabi, no? So sige, siling ko attorney, pasensya gid daw lain simple lain man signal nato, no? Telepono lagi kita, attorney. Please ka ba? Actually, Bongbong Pons, hindi manigar Bongbong Pons nga mabuligid si President Marcos, no? Kasi ba si Imod kay unagid ang Vice President si Sara Duterte Bongbong Pons, hindi man na siguro pwede nga mapabayaan gid ni BBM nga hindi siya mag-appel kay Digong upon the urging sang iyang Vice President, no? After all, inupod man sila mo. Ang question lang gid ni Bongbong Pons, kung ano ang tindog gid ni President Marcos, kung bala ma-member sa gyapon sa Rome Statute o kung hindi, no? Kaya sa gusto mo kag hindi Bongbong Pons, ang American government naga-intra na sila always sa affairs sang aton diri lokal. And that explains why nabisan si ang congresswoman si Pelosi nagkadto na gani na siya sa Taiwan mo, schedule siya sa niya visit. Because at stake ang interest sa Amerika diri sa Southeast Asia. Kaya ang China nagaplano nga kwaon ang Taiwan, so ginunahan na lang sa Amerika nga
mapakita sa China nga hindi kamo diya magampang sa Taiwan kay sa gustong sindi amon man ini siya. Now, sa sina nga punto, applying sa ina nga analogy, ang pungsod Amerika wala ang iban makibalo nga sa gyapon despite the fact nga sympathetic ya o na ang iya nga inclination ni President Duterte sa una ato sa China. Ang pungsod Amerika nagapangita na sa pamaagi nga makuha ang simpatiya kag ang pagipusoon man ni Duterte. Pero nakita sa Amerika, kung muna isla na ginman niya si President Digong, nakita niya nga iniya si President Bongbong, mas lapit ini siya, kag hindi ni siya magsakripisyo sa teritoryo sa pungsod Pilipinas. That is why, sa unang statement ni President Bongbong, hindi siya gusto nga may isa ka square meter nga makuha niya sa aton nga teritoryo. So in all likelihood, ini si President Marcos magaduso ini sa pagpa-implementar, pagpa-enforce ang ginatawag arbitration ruling, no? Nga ginpasaka nga desisyon na nga nagasiling nga ini nga mga isla ni sa palibot nga subong nga ginatindugan sang China iya sang pungsod Pilipinas. That is why part of that is nga hindi ni siya mag-intervenir sa tuyo sang International Court of Justice nga mag-conduct sang investigation kag ipurso kung ano man ang ila recommendation against the former President Digong. Because hindi pwede nga under international law nga ang isa ka membro sang Rome Statute makapalagyo sa dayon by simply withdrawing from membership sa Rome Statute. Magamo na karon kingkoy ang guwa sang aton international law. Nga kung hindi ka gali konforme kay aton presidente ang investigahon, ina mismo nga presidente nga investigar, amo man mismo ang madesisyon, hindi na kuya mang membro si Nada. So pwede balay Nada. Mag-amo na, we are making a mockery ang ginatawag international law where we are a part of. So, for example, membership naton sa United Nations, kung hindi kagali konformiya sa mga resolusyon sa Security Council, magwa ka lang dayon niya, just like ambal mo abi sa Ukraine, kung mo na, hindi na ko mag-member sa UN, pwede na, just to avoid sa ginatawag na investigasyon sa imo. I think daw hindi ko sinaya personal konforme sa legal nga punto. Si Harry Roque, no, ang iya sinaya, siyempre, he becomes now a robot. Ang guwa iya sinada, sa una, si tindog ni Atty. Roque, lain man sa tindog ya mo. Pagsulod niya sa kay Duterte, lain na iya nga tindog. At iso ay, hindi katingalahan na nga muna masubong tindog ya because ara na siya sa sulod. So, pero kung tanaw mo, hindi ay isang ginatawag mga abogado kag iban pa, ang hindi pwede, nga ara ka na sa Rome Statute and then ma-withdraw ka simply because nga ang tutok sa kanyon ara sa imo. Bobopons. Okay, sige. No? So, kung maganda uyang na ni sila tiyempo Manila no? So, as long as hindi kita kabalik na sa Rome Statute, hindi kita ka-proceed, attorney, no? Based sa imo abi paglantaw sa investigation ang ICC. Isa sa ako ning chinde kanbubupods, why patama kay balo? Kay bisa nag-withdraw ng Philippines, it doesn't mean nga hindi na sila magpadayon, no? This is an issue nga ang International Court of Justice nang gid ang makibalo sina. So, let us wait and see kung ano gid ang padulungan si Bombo Pons. Okay, sige. So, attorney, with this, thank you gid sa saring tiyempo man. Happy weekend sa imo. Good evening. Salamat gid kag sa tanan mayong gabi. Okay, Attorney Jomax Ortiz, sa magakilala naton nga lawyer, no? Dari sa bahin sa Suradya sa Bacolod. Angot sa saring pila ka mga punto man, no? Gin-share niya diri kag based sa iyang mga legal nga opinion. Una, atong gin-file yung makabaran nga House Bill, no? Ni Congressman Arnie Teves, ang anti-ghosting bill. Nagsubong tining sa bahin sa pagsapol, no? Ni President Bongbong Marcos, no? Sa iyang team, no? Upod sa kay former presidential spokesperson Harry Roque, si Solicitor General Bernardo Guevara, Presidential Chief Legal Juan Ponce Enrile, uti gina-wheelchair na lang ni Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya and Executive Secretary Vic Rodriguez, no? So present sa si Roque to serve as a private counsel.
Abot i-discuss ining posisyon sa gobyerno sa International Criminal Court o kon ICC investigation sa pungsod Pilipinas sa anti-drug war. Kapin sa 6,000 no? Ang mga nagkalamatay no sa anti-drug war sa religad nga Duterte administration. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 7 minutos sa kaligid sa takna alas 8 sa gabi. Iba niya kay gambal ti ano pa bi ang spektaron nyo ti siyempre no Duterte boy si Marcos. Matabo balag ilapak-lapak ko ni Marcos kay Chapuera si Digong. Siyempre hindi. Sige no? So, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 7 minutos sa kaligid sa takna alas 8. Ados na sunta na nito, no? Si Bombo Carla may defensor. Check na ton, no? Next ay sa report sa patrol ang ining konfirmasyon ni Barangay Villamonte punong barangay Romel Flores no sa bulig pinansyal no kagin hatag iya makabanan no bulig pinansyal kagin hatag ni Senator Christopher Lawrence Go no sa bahin sang kwan no sa bahin sang manusunugan no dira sa bahin sa barangay Villamonte no ti kabalo naman kita si Senator Go no long time kwan ini no long time aide no ni former president former president Rodrigo Duterte dibla no so siya ni kag naging senador no so and then ti ini siya makabanan senador pa for may last 3 years pa sa no until 2025 kay 2019 siya nagdaog no until 2025 no so senador pa niya so nagaulikid sa bulig no sa bahin sang aton iya makabanan nga mga nasunugan nga mga kauturan especially diri sa bahin sa barangay Villamonte so pila ang ginhatag dirihan no may konfirmasyon na si Kapitan Romel Flores sa barangay Villamonte na interview ni Bombo Carla may defensor. Check tayo si Bombo Carla ang sa sining report Bombo Carla may gabi please come in. Yes, Bombo Pons, so gikalipay man ni punong barangay Romel Flores, punong barangay sang barangay Villamonte, Bombo Pons, ang ila sini nga nabaton, nagikan kay Senator Bongo, Bombo Pons, kay tungod nga nakabaton ini sila sa mga ayuda, Bombo Pons, no? Nakabaton man ini sila sa 10,000 pesos na worth sa kwarta, Bombo Pons, naging panghatag sa 14 ka pamilya, Bombo Pons, so meron sang 43 ka mga individual ang naapektuhan sa nagluntad nga sunog sa may area sa barangay Villamonte sa June 29, Bombo Pons. So meron man ini sila naging panghatag nga mga bola para sa mga kabataan no para at least ako na pangligaw-ligaw Bombo Pons no maka-engage ni sila sa pag-basketball o kun pag-volleyball Bombo Pons. So ti ang purpose gina diri ni Senator Bongo ay ti magkaisa gid Bombo Pons no ang mga national government agencies. So nagpadulong ini siya sa DSWD para maghatag sa financial assistance Bombo Pons nga gikan sa assistance to individual crisis situation Bombo Pons. So ini ti nabatian ko nakapasabi ang barangay Villamonte sa mga pamilya nga nabiktima sa sunog that's why nga amo ni ang rason kung may-ari ini sila nga nabaton nga gikan kay Senator Bongo Bombo Pons speaking kalipay ni no imagine na may-ari sila sang 10,000 pesos nga nabaton kag makasugod ini sila liwat sa patindog sa ila sini nga puluyan Bombo Pons. So may ara sang gin-offer ang barangay Villamonte sa ila nga temporaryo nga puluyan ang babaw sang ila sini nga market ug galing kiting iban ginpili nga mag-tiner lang anay sa ila sini tagsa-tagsa ka mga pamilya. So ang inibalikan naton Bombo Pons ini nagluntad sa July 29 nga ang damage gidari nagdangat sa milyon Bombo Pons no kung naton do 1.5 milyon ang damage sa nga nagluntad yes oo nakadako gid Bombo Pons 1.5 milyon ang estimated damage sa nagaluntad nga sunog Bombo Pons si aga pa ini ang nagluntad ini nga sunog sa may purok
Maso Street, Barangay Villamonte, Bacolod City, Negros Occidental. Apo po, so may ara sang duwa ka story residential nga na-involve kag isa ka totally damaged kag may ara sang duwa ka partially damaged. Pero amula ni Bombopons kung lang taon na ako niyang balang isa ka totally kag duwa ka partial, pero ang worth bala kung lang taon is 1.5 billion pesos. Bombopons. So Bombopons, pamatian nato ng pahayag gikan kay punong barangay Romel Flores. Salamat kid Bombo Carla no sa tagpalamati sang Bombo Radio kag viewers. Nagpadulong diri ang ayuda ni Senador Bongo pinaagi sa malasakit program no. To sa opisina nila gin coordinate ni sa aton ni Sir Lawrence Chua. Kag patigayon ini pagpangatag ara man nagwitness ka nagpatigayon si Councilor Direk Palanca. Upod sa mga aton na biktima sang sunog na nagluntad sa nagliligad ng mga binolan diri sa Purok 7 sa Barangay Villamonte. So, mga pila ka family ka? Actually, 14 families ang nakaangkon sang ayuda and suno sa nabatian ako no, daw 10,000 ang ginhatag sila plus relief goods no, kag may ato putuging parapol sila sa mga cellphone kag mga ang sipatos no. Sa kag naghatag pagid bola kaya ang gusto nila at least somehow malingaw man labi ng mga kabataan na interesado sa basket. So in so far ang iban ara dagamat-amat man balik sila palimalay. Then gintagaan taman sila sang kagayunan na for those na interesado gin-open ta na ang aton na babaw sang market for temporary shelter, but they opted na magtiner sila lugar kasi ilang mga parente. So ang barangay nagpatigayo mo naghatag man sa mga relief goods kay ayuda same term lang aton city government. Actually ini na programa is ongoing no, kagadugay na nila programa ng Senador Bongo na kutob sang mga nasunugan, nabagyuhan kag ang kinanlan no sang buligid financial kag kung anong malamatag sa aton na senador because nagapati siya no ang pag serbisyos pumuluyo ipadangat gid sa pinakamanubo kag qualified gid ng mga beneficiaryo naton. True man sa aton report no sa aton DSSD kag DSWD so ginpalabot nila ini na mga kaimtangan sa aton pumuluyo na biktima sa sunog. Of course no gapasalamat kita sa kay Senador Bongo because despite ato siya dito sa Manila but still no ara gid yang tagipisoon sa bilog na Pilipinas. So isa ini ka dihon sa isa ka statement na dapat gid emulate nato no bilang public official because nagapati ta na ang mga pumuluyo kinahanglan gid ang aton na serbisyo kag kun ano man bulig mahatag naton. Kag sa aton mga pumuluyo palihog lang gid no ang aton dira sulod sa Palimalay i-secure ta gid because ang sunog kadelikado kag pasalamat kita no na wala lang may nagtabo to kag wala kaswaltis kabuhi but ina siya hindi gina mayo kay makahalit gid sa aton na pagpangabuhi labi na sa aton pangabuhi gid no sa tagsa-tagsa na adlaw kung angkon naton ini ang mga emerensya or nadulot sini sa mga sunog. Bombo Point. So, amo to no, napahayagikan kay punong barangay Romel Flores regarding ni sa ila sininga na baton nga gikan sa kaya Senator Bongo. Bombo Point. Dako naman ini Bombo Point so, nga bulig ang 10,000 pesos. Pila gid cash no? Yes, Bombo Point no. Mayara sila sang nabaton nga kwarta nga gikan kay Senator Bongo at the same time mayara man sila sa pila mga kada tawo, pila pamilya? 14 families ni Bombo Pons. Oo, pila? Di Bombo Pons ang 10,000 pesos taga sa 40 ni mera sang 140,000 pesos nga ginatag sa ila kabilugan na ina Bombo Pons no kung sa kada pamilya may taga 10,000 Bombo Pons kay mera sila nabaton nga mga relief goods Bombo Pons. Mayo gid no. So at least dako nang pasalamatan sa nila. Ato pasalamatan taman sa Torbongo kay daw sila naka balik gid 24 mga senador to daw ay gid ka balik sa Bacolod do. Mo gid gani Bombo Pons. Taga Davao pa na saya. Damo mga senador nagka-claim nga Ilonggo pero daw ay balik diaw. Amo gid gani Bombo Pons. So mayo man ni gani Bombo Pons kay bilang senador gina-check niya man ang mga DSWD kung ano dira ang mga pwede mabuligan at least bala Bombo Pons sa checker niya kag may bululigan gid kag ginbuligan niya Bombo Pons kay tini nga mga pamilya ni kinahanglan diri sa una di sa Barangay 2 no daw halin sa una kabuli ginigali si Senator Bongo Bumo Carla.
Magigani abo mapons no kung sino ang nabiktima sa mga sunog may ara din siya sa nga nabulig abo mapons. So amo gining dako gid nga mapasalamatan sang tanan abo mapons kapin pa ko nabiktima sang sunog at least nga may nabaton ini sila kag makasugod ini sila liwat sa ila sini kapag pundar o kung pagpatindog sa ila sini nga mga puluyan Bombo Pons. Okay. Bombo Pons, sa may nang report tagikan sa patrol ni si Bumbo Carlamita Officer para sa Pabansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Salamat sa report ni Bobo Carla Midefensor sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 17 minutos sa kaligid sa takdang Rasotso. Sa gabi din sa atong saling nga pagpalagad. Tidak ko gid pasalamatan tani kay sa Bongo kay sa obligasyon niya man bilang senador. Nagauligid man sa kanagahatag man sa isang bulig sa buwisan papano ti kon hindi mahalin personal kwarta pero ka-facilitate. Through sa bahin sa aton nga DSWD o kon Department of Social Welfare and Development. So kung eleksyon damo kita mga senador nga pagadto di ka nagapropakilala kamo nga mga Ilonggo, kamo nga mga Negrosanon, Bacolod non palangga ko. Daw hatuon pa na nga kuan nga hiligay non pero tapos sa eleksyon bye-bye. Daw ay man labot. You see? No? Kung ano ang mga promisa nila nga ginasiling, promises made to be broken. Bisa sa una, sunog ni sa Proxigay Barangay 2. Naghatag man to si Senator Bongo. Sang bulig. Siya ginaya, nagkakadto ganyan sa personal, pero subong daw isa kakadto, no? Kay ang iya lang nga mga staff, facilitate kay upod sa bansang DSWD. Kita na lang mapasalamat kay Senator Bongo in behalf no sa mga Bacolodon dugang kag sa mga nasunugan no may nakapasalamat naman sila ka sang paghatag o pagbaton nila tidak ko naman nga kuan nga bagay para sa ila ang mabaton nga 10,000 pesos no sa mga nasunugan. 18 minutos sa kaligid sa takdang Rasotso hatag sa mga commercials naton o panumdum ta pabalik naton kuala lang sempo naton unwind kita di sa ato sa pagpalagad. Standby ka mo dira, magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
gatas. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria.
Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini Paragat 31 minutos sa kaligid sa tak na alas 8 sa gabi, ang alang Sempotan. Sabay na kamo sa sponsor Black Time kakaroon sa alas 9 sa gabi ng aton nga Santos nga Rosario. Ang ilagan Bombo Ponce Espino, kapasalamat sa inyo pa upo na pagpumati. Happy weekend sa inyo tanan-tanan. Para sa pamasang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.